Ini nga healthy anti-ill kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o konang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa Sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agon mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon natabuan lang. May waligno gidayhan? Kung ang isa ka patay hinali nga mabuhi, makasiling ka bala nga ini isa ka milagro. Ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa sini nga palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. Mga misteryo sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo. Kung kamo may kasaysayan nga daw hindi ginaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo sang Kabuhi. Kagkaroon sa kasagpon sa taon matahong na sugilanon sa taon palatuntunan, mga misteryo sang kabuhi. Inday Prising, hindi ba lang kaadlawan subong ni Toto Ismael? Nga wala ko makita si daddy niya. May ginkantuan siya nga tama ka importante. Ay gali. Nahambalan mo na balang iban nga mga kabulig bahin sa handa ni Ismael? Oo, day Ginsunod ko ang gusto mo, nga jutay lang ang ihanda. Total, wala man bala sang maabot nga mga bisita. Ay oo, sinya. Amo lang ina. Jutay lang ang ihanda naton sa iya. Bilang pagpasalamat sa iya ikalima nga kaadlawan. Doon nagakatingala ang mga ginabaklan namon sang karne sa tindahan. Kay hindi lang maligaran ang duha ka adlaw. Nagabakal naman kami sang karne nga madamo. Apang wala man kami sa kalanan. Kung negosyo nga may labot sa karne, wala man. Kinatagan pa ko sang libog sang anak sang demonyo. Hindi. Tidawan ko nga buhato ng ari sa una-una ko. Para nga matapos na ang abon pag-antos. Dapat lang madula na sang lubos si Ismael. Kag ako lang ang makabuhat na. Makuha ako sang kutsilyo sa kusina. Makuha ako! Ari ang kutsilyo. Karon, makadto ako sa kwarto ni Ismael sa basement. Wala ko makita sa purita. Ayan, nagapahuway siya sa kwarto niya. Amo na ini ang kahigayunan ko.
Patyon ko si Ismael. Masunod ako sa akong kwarto. Ari na ako sa sikrito nga alagyan. Pagkadto sa basement. Ba, si Purita? Ari gali sa diri? Kung hindi ako magsala, ginapatulog naman niya ang anak niya nga demonyo. Naguntat na siya sa pag-ugoy-ugoy. Ayhan, natulugan na ang anak niya. Ay, mabalik na lang ako sa ibabaw. Ma? Nakita niya ako? Ma? Nga may dala ka nga patalom. Kag anong ginabuhat mo dari? Ha? Wala. Ma, nagaplano ka bala nga patso ng imo apo? Ha? Nga mo kasi na, ma. Apo mo si Ismael. Palihog. Kung ano naman ang ginaplano mo nga buhaton sa iya, hindi na pagpadayo na. Palangga ko si Ismael, ma. Palangga ko siya. Swerte ang dala ni Ismael sa kabuhi namon. Pati na ang amon negosyo. Kagbisan sa kwarta. Kung kwarta na ang paghahambalan, wala kami nagapamigado. Apang subong, ang among swerte, ginakabig ko na nga di malas. Hindi husto ini. Hindi. Kag samtang nagadako si Ismael Santo, mas grabe ang kahangol niya sa pagkaon sang karne sang tao. Tungod, hindi tuman para sa iya ang ginabakal namon nga karne sang baboy kag baka. Ang mga kabulig nga ginabaton ko, ginaamat-amat man niya sang kaon. Bisan ang anak ni Luling, ginkaon niya. Kani wala na ako sang mahimo, kundi bayaran sang dako nga kantidad para nga maghipos si Luling, kag hindi na mabulgar ang sikreto sa pamilya ko. Hindi ako gusto nga kaunon siya ni Ismael. Tungod, isa siya sa ginasaligan ko sa balay. Apang tungod man sa kamatayon sang iya anak, nagbuang siya. Apang sa pihak siya, mapalaron gihapon kami. Tungod wala sang bisan isa katawo sa banwa ang nagapati, nga manugpatay kami sang tawo. Kagtubtub subong, naluoy gihapon ako sa pamilya ni Luling. Kani sang mahibalaan ko, nga kilala ni Sandro ang iya apo. Ginambalan ko ini, nga palayuan. Tungod nakahibalo ako, nga may kaakig siya sa pamilya namon. Kagsugod sang napatay ang anak ni Luling, ginkaninahan namon si Ismael. Bisan nga nagapamatok si Purita, apang wala siya sang mahimo, kag siyang tion nga ato. Ara na sa elementarya ang akon apo, ang anak ni Gregorio kag ni Purita. Kag siya lang ang ginakapig ko, kag ginapalangga nga apo.
Kag hindi ako gusto nga mapahamak siya. Tungod lang sa sekreto sa pamilya. Kag sugod sadto, wala na ako nagakuha sa kabulig. Tungod, hindi na ako gusto nga makapatay si Ismael. Apang nag-abot si Linda. Nangin kabulig namon si Linda. Masunod ka bilang labadera? Oo, day. Nga gusto mo nga mag-ubra. Gusto ko gid abi nga makatapos ang akong pagtuon sa kolehiyo. Kag ang akong sweldo, among ibayad ko sa akong tuition. Makanuluoy man siya. Katahom sa handom niya sa kabuhi. Sige, matunon ko ikaw. Day, madamo gini salamat, day. Ote, day, sano ako masugod? Bisan subong, mahimo ka nga makasugod. Sige, tipunon ko ng mga lago mo, day. Hindi. Ako na lang ang mahatag sa imo. Ate, sige, day. Ay, oo, gali. May ipahanumdum lang ako sa imo. Ano ina, day? Si Sonia, siya ang nagapaninlo sa sunod sang balay. Kani, hindi ka na kinahanglan nga magbulig sa pagpaninlo, ha? Labaw sa tanan, hindi ako gusto nga magsulod ka sa kwarto sa kilid sa nagdanan. Kag samtang nagalaba ka, kung may mabatian ka nga gahod, o kung ano, hindi mo lang pagsapakon, ha? Ate, oo. Oo, day, Tandaan ko, ina. Nagmala ng mga linabahan ko. Ang maayo pa, pamunpunon ko na ini. Kag didto ko na lang pilon sa kwarto ni Inday Prising, Hindi. Si Linda, nagsulod sa kwarto ko. Dala ang mga ginpanglabhan niya. Nalipat gali ako sa pagsiling nga hindi na kinahanglan nga ipasulod niya sa kwarto ko ang linabhan niya. Kadtuan ko siya. Apang hindi lang ako magpasatom nga nagakabalaka ako. Linda? Nagapamiod ka gali sang imo linabhan dire? Oo, day. Para nga hipid na kung ibutang ko na sa imo bayoan. Ay, salamat. Apang hindi na kinahanglan nga buhaton mo, ina. Ay, sige lang, day, Jutay man lang ini. Kadako nga daan sang akon utang nga kabalaslan sa imo, day. Tungod ginbaton mo ako nga labandera. Kag nakahibalo man ako, nga wala ka na nagabaton sang kabulig. Apang tungod nagpakitluoy ako sa imo, ginbaton mo ako. Wala sing kaso, ina. O tahala, bayain na lang dira sa ibabaw sang akon kama ang mga bayo ko.
Kay ako nang bahala sina. Madali-dali kita, Sonia. Kinahanglan makapauli kita dayon. Ay, nga aday how? Ay, hindi ako makahangop sa ginabatyag ko. Ginakulbaan ako nga hindi ko mahangpan. Ano? Si Linda, siya ang hinali nga nagsulod sa akon kaisipan. Magabiyan sa dagarinyo sa pagkumati ang magabatang magsukon sa itong sugilanon kaysa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio Bombo! D3 Bio. Ako si Karen, kadamo gid sang akon hair fall, indi manami ang akon kutis. Nagtry ako tumar sang D3 Bio kang naghining akon buhok kag nagkinis ang akon kutis. D3 Bio. Ang D3 nga may visyo. Ang visyo nga may D3. Mabakal sa mga butika. Ang Pride with Fabric Conditioner. Ngayon, may blooming na bango ng Sakura. Sakura, Sakura ang bango. Sakura, Sakura ang pride ko. Blooming ang labada ko. Pride, Sakura, Sakura. Pride with Fabric Conditioner. May Sakura Blooming Pearls para sa labadang blooming sa linis, labadang blooming sa bango for as long as 24 hours. Blooming ang labada ko. Pride, Sakura, Sakura. Para sa blooming na labada, i-Pride Sakura mo na. Pride Sakura Blossom. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Sakit na naman ang bahaga ang likod ko. Ta, okay ka lang? Ma, hindi na kuya. Kapoy-kapoy na gid. Maski pagpuli, damo Japon ang lubrakon. Kainchindi ko na. Lapit di. Haplasan ta na likod mo sang efficacent para ka-relax ka. Sa sakit nga ginabatyag, efficacent oil. Haplos, haplos tayo. Ma, salamat gid. Nagsa efficacent. Ka-efficacent, upod sa ginhawa. Methyl salicylate camphor menthol is the generic name of efficacent oil extra strength. If symptoms persist, consult your doctor. Pagdating sa kaligtasan mo, Dito ka sa San Miguel Ethyl Alcohol. It has 70% ethyl alcohol. Ito ang bangong alagang San Miguel. San Miguel Ethyl Alcohol. Hambot pagatipan na San Miguel. Bakal na sa selected supermarkets, convenience stores, kag suki na tindahan nationwide. Ato pa nga ang hangkat mga true hero. Sa neuropathy hindi magpapago. Kada magbinhod, mag-alay, o may tuslok-tuslok na mabatsyag, mag-neuropion na. Neuropion, Neuropion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and helps regenerate the nerves with proper diet and healthy lifestyle. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. D3 Bio with Physio. Ako si Jay, taas akong sugar. Pilas ko, dugay mag-ayo. Pero sa nagtumagos ang D3 Bio, ang pilas ko dasig na lang mag-ayo. D3 Bio. Ang D3 nga may Physio. Ang Physio nga may D3. D3 Bio. Mabakal sa mga butika. D3 Bio. D3 Bio Health News. D3 Bio. Ako si Gabriel, nagalibogin ang akong ulo kung paano magpaniwang kaya wala na tayo mag-exercise. Tilawan ko inom ang D3 Bio with BCO. 2 weeks ko pa lang pag inom. Nabatsagan ko ng paghalog sa akong dinargo. Nagnagamay ang akong nga buyon. D3 Bio. Ang D3 nga may Visio. Visio nga may D3. Checklist na kami. Now, Okay. Nga D3 Bio gid. Hindi kaya mag-plain nga D3. Ang D3 Bio with its medium chain triglyceride, iyang MCT, has an antidepressant
Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, suno sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis, ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rush heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox, kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed, of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw, humalin sa kaagahon, tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod, Basta Radio, Bombo!
Makapila ka beses kung magpangapi sa isa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala mibruan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga hagan-haganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands. Bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Masami naton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging nagalubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging. Makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kag isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo bala kamo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pagtransport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod ginastimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga
Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapilabala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga buligan ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigog mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot o kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampan. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa katapusan nga bahin sang kasaysay ni Dorina, gagin pasakop ni Esther, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Sa ngalan sang paghigugma. Is this goodbye? I hate to say, be back in his arms, forget me. As my life goes on. Maglakat ka na lang palihog. Sige.
Goodbye, Julius. I'm sorry. Kung nasakit ko ikaw sang pareho sini. Apang bisan anong painsaron mo. Ginatindugan ko. Nga wala ako sang nabuhat pareho sang ginapatihan mo. Hindi ko mabatas. Nga buhaton ka nga sentro sang sugilanon sang tanan. Hindi ko kaya, Julius. Apang kun wala kung tani ako nagkanto dere. Nagpabilin ka nga luwas. Kag nagaisahanan. Kag ginahinulsulan ko ina sang labi. Kag hindi ko mapatawad ang kaugalingon ko. Tira ka na. Ay, Diyos ko. Kasakit sang tughan ko. Duha ka tinuga ang nangimbahin sang kabuhi ko. Duha sila ang nagtula sang dungan sa akon. Ay, madali-dali ako. Hindi ako gusto nga makita ni Julius nga nagahibi. Be, ano? Anong mo't mo silingon nga hindi mo pag-isulat ang istorya sang kabuhi niya? Hindi ba lang ikaw man mismo ganyan nagsiling nga nasugilanon mo si Dr. Gorospe? Kaga gintuan niya sa imo ang tanan? Yes, sir. Kag nagapati ako sa iya. So, ano ang rason para hindi naton inapag-ipagwa? Aba, kahigayunan na niya ini para nga mapangapinan niya ang iyakaw galingon. Kag pabor man ini sa iya. Tungod hindi hamak ang inagyan niya dito, sir. Kag mas lang siyang madulaan sang salig sa media. Kag kung pananglit, ngara naman siya sa firing line. Hindi na niya madala pa, sir. Oh, you disappointed me, iya. Ginatagan ko ikaw sang kahigayunan, apang ginpaslaw mo ako. Apa nga Adorina. Okay. I'm sorry, sir. Kinahanglan ko na nga magpahuway. Mapauli na ako. Nakahibalaw ako. Nga hindi maguntat si boss. May buhaton gid siya. Kag kinahanglan nga mapunggan ko ina. Husto. Nakadumdum na ako. Si Gina. Siya ang may kahimuan. Kung nga ang nakahibalo ang duha ka reporters nga ato sang bahin kay Julius. Kinhingalitan niya ang tion nga nagtiner siya sa kwarto ko sa pension house. Kinhilabtan niya ang mga notes ko. Kag pagkatapos, ginpangtawgan niya ang mga reporters. Hindi. Kinahanglan niya may buhaton ako. Si Jackie gali. Ang assistant niya,
Kinahanglan ko nga ma-research ang bahin sa iya. Buhaton ko ina subunggid. Oh, siya galing nagamanid sa klinik ni Julius. Ay, hindi na ako mag-usik sang tiyon. Makikita na ako sa iya subunggid. What can I do for you, miss? Dorina Mendoza. Apang wala ako nagkadto diri para magpa-check up. Kundi, nagkadto ako diri bahin kay Dr. Julius Gorospe. What? What about him? May balita ka ba bahin sa iya? Gusto ko siya nga buligan, Jackie. Pero, kinahanglan nga mahibalaan ko anay kung ano gid ang matuod nga natabo sa operating room sang gabi nga to. Nakita ko sa iya nawang ang katahap. Jackie, please. Tuman ang iya pagkantos. Kung buligan mo ako, palihog. Buhatan na lang. Basi kung ikaw na lang ang nabili niya nga paglaom. Abyan ka ba lang niya? Sobra pa dira. Ginahigugma ko siya, Jackie. Tatlo katuig nang nakaligad. Siguro ti oragid managod nga isugid ko sa imong tanan. Para na lang kay Julius. Inosente si Julius sa akusasyon sa iya. Nagapati ako nga mahimo nga sala sa asawa niya ang kamatayon sang ila anak. Nga nakasiling kasi na. Sigurado nga unas siya nga nag-inom sang bulong. Kagipabayaan lang niya nga maglapta ini. Gani, nakuha sang bata kagin inom ini. Kag posible nga gusto niya nga pahugon si Julius sa isa ka suicide attempt. Apang nasobran ang ginbuhat niya, tugod ginasiguro ko sa imo, nga hindi pabaya nga klase sang tao si Julius. Nga basta na lang niya, nga ibili niya ang iya medical bag sa lugar nga malambot sa iya anak. Hindi niya mabuhat ina. Kaga may ginihimo man ako nga malain nga nagtapos kay Julius. Ha? Sala ko kita to. Naging careless ako. Paano? Mabudlay mo ka mahangpan. Unless ka banahibalaan ka bahin sa surgical matters. Pero more or less, aksidente ko nga napunggan sa malawig sang kinahanglan ang blood supply sa pasyente. Bagay nga wala nagwa sa postmortem. Kagwala ko sang kaisog sa buot, nga ihambal ina pagkatapos. Feeling ko, tuman kadako sa nakataya para sa akon. Tugod, nagasugod pala ako. Ginkulbaan ako. Ginabot sang kahadlok. Gani wala ko siya mabulikan. Kung amo na ini ang tion. Agod nga makabawi ka, Jackie. Nagapangabay ako. Maluoy ka man kay Julius.
Boss? May ginapagwa na nga article ang Philippine Tribune. Samtang ikaw ang una nga nakatrace kung saan na si Julius Grosby. Mayo pa sila. May pictures. Apang kita wala. Gani kung hindi magbag-ong desisyon mo, ipadala ko pabalik sa among lugar si Anton Perez. Si Anton, sir? Maathag ang nabatian mo, Dorina. Sir, palihog man ay? Hindi man. Do sobra naman ina. Apang ikaw ang nagtulod sa akon sa paghimo sina nga desisyon, Dorina. Anyway, wala ka man gihapon sa mahimo. Nakahalin na siya kay Lapa. No! Kinahanglan nga makahanda ako. Mabalik ako sa among lugar. Markila ako sang van, padulong dito. Ina lang ang nahibalaan ko nga paagi. Kinahanglan, mapaandaman ko si Julius antes pa maulihi ang tanan. Kilala ko si Anton Perez. Siya ang pinakanotoryo sa mga reporters namon. Ginahimo niya ang tanan nga mahigko nga paagi para nga makuha ang anuman nga istorya nga gusto niya kuhaon. Kag mahimo man nga i-twist niya ang istorya para nga mas mangin sensasyonal pagid ini. Kag ang ginakadlukan ko sang labi nga basi kung masakit niya ang balatsyago ni Julius. Kalawig na sang biyahe ko. Naagahan gid ako. Ay, magwa ko diri sa van. Kag magdiretso sa sulod sang pension house nga ginadayunan ko sang nagligad. Hala? Si Julius? Siya ina. Naunahan pa niya ako dito sa pension house. Kagara siya sa labi. Ay, palapitan ko siya. Julius! Dorina? Kinahanglan niya maghalin kita diri sa bungkid. Palihog. Antes pa maulihi ang tanan, Julius. Nga. Nga kinahanglan kong magaling diri sa bungkid. Nabalaka ka bala nga basi kung kulito naman ako sa mga reporters? Inablang rason ko nga dali-dali ka nga nagbalik sa doog ngayon, ha, Dorina? Oo. Gani, please. Sige na. Maghalin ka na sa wala ka pa niya na abtan diri. Nagapadulong na siya diri. Hindi lang mapaktan. Basi kung mag-abot na siya diri. Monster bala siya? Kung nga kinahanglan ko nga magpanago? Nga daw kasubong bala nga ara sa katalagman ang kabuhi ko? Julius. Well, kung tao man siya pareho sang iban, ginasiguro ko sa imo. Masarangan ko siya nga ihandol. Julius? Oo, Dorina. Bisan pang pinakabagsik nga reporter sa bilog nga kalibutan. Julius, palihog. Wala ako nagalahog. Seryoso ako. Kag hindi ko kaya Ano kon... mo makaya, Dorina? Nahimuan naman ako sa makahuluya nga isyo? Sang wala sang pulos nga mga reporter? Basi ko nagbuang ka na, ha?
Para nga magkabalaka ka sang amo sinisakon. Matapos ang ginhimo ko sa imo. You see? Na-realize ko nga masami ko lang ginasakit ang mga tao nga mahal ko. Daw ako lang matuod ang may problema. Deserve ko man ang kasakit nga ginahatag mo sa akon. Kag daw sindi ako makapati. Nga kaya mo pa ako nga patawaron. Patawaron? Nga hindi ko pagbuhaton. Kay ginhigugma ko ikaw, Dorina. Kung wala ka nag-abot subong, sigurado nga mapasyudan na ako buwas. Para nga pangitao ng opisina ninyo. Para nga pangayuon ng address mo. Julius? Akong may sala sa imo, Dorina. Halin pa sa nagligad nga mga inadlaw ang pagbalik-balik ko, Dre. Sa paglaom nga makita ka. Kag maayo lang kay nagbalik ka. Kag wala sang tupong ang kalipay ang ginabatsyag ko. Julius? Dorina? Ginakos niyo ako. Makos man ako sa iya. Julius? Nagibi ka naman? Luha lang inis ang kalipay. Karika, mauking kita. Madamo kita sa dapat nga hambalan. Wow! Nagayuhom-yuhom pang buang mo. Makita ko siya paagi sa espeho. Hala! Amo ko palang natalupanggan nga cute gali siya kung nagayuhom. Kag para sa iban nga babae, amoy ning tipos ng lalaki nga dapat nila nga buangan. Moreno siya, pero carry niya nga magdala sa mga dark colored shirts. Pareho sa ginasuksok niya subo nga polo nga color orange. Kag bagay sa iyang iya buhok. Kag kun ara siya sa school. Kadamo sa nagatulog sa iya nga mga babayi. Apang, nga wala pa siya sang nobya. Ano pala nga klase sang babae ang type niya man? Nga pala nga paligban ko gid inaman. Hindi pala. Wala man sang pulos ang lalaki nga kasubong niya. Ay. Daw gusto ko siya nga kuhaan sang picture. Paagi sa dala ko nga kamera. Kay ang mga kasubong sini, daw gusto ko nga idugang sa mga collections ko. Gusto ko gid nga mangin professional nga photographer. Apang, grabe gid ang pamatok ni Mami. Gani, bisan supak sa buot ko. Lain nga kurso gihapon ang ginpakuha sa akon. Ma'am, ari na kita. Ma'am, ari na kita. Ma'am. Siling ko, ari na kita. May mo ka na makapanaog sa salakyan. Ate Kwan! Okay.
Oh, iha. Ari ka nagali? Yes, Mami. Kamusta ang school? Okay lang. Kag si Marxis. I hope nga wala mo ginsopa ka ginhambal ko. Ginsunod mo bala ang ginhambal ko nga palayuan mo siya? Kag ang bisan sino nga lalaki nga nagapangaluyag sa imo? Oo, Ma'am. Good. O, tas sige na. Ariglahan ang kaugalingon mo antes ka magkanto sa library. Madamo ka pa sang dapat katunan bahin sa aton kabuhian. Yes, Ma'am. Daw robot ang kalimbawa ko kung kaatubang ko na si Mami. Pulos yes lang ang sabat ko. Kaglikom sa iya ihibalo ang pagkita-kita namo ni Marxis. Kag si Eliazar lang ang nakahibalo. Kag nakahibalo ako nga hindi maghimo sang bagay si Eliazar nga makaguba sa akon. Napamatudan ko na inha. Kilala ni Eliazar si Ma'am. Kag nakahibalo siya kung ano ini maakig. Kag hindi ini gusto nga mag-entertain ako sa manugpangaluyag. Kag nakita kong loyalty ni Eliazar kay Mami. Kag amo man kay Daddy. Kag subong man sa akon. Kag confident ako nga kiputo niyang iyababa bahin sa ginahimo namo ni Marxis. Bukas ang sliding door sang kwarto ko, pakadto sa veranda. Nakahibalo ako nga si Eliazar ang magkahimuan sina. Nakahibalo siya naghahaklo ako sang preska nga hangin eh. Matapos kami nga makasugilano ni Mami. Kag-ari na sa kilid sang kama ko ang akong tsinelas. Tungod nakahibalo si Eliazar, sang ginabuhat ko kung magsulod ako diri. Grabe siya nga driver bodyguard. Ginasigurog niya ang tanan para sa akon. Masulod na ako sa banyo. Kag magpahulom sa bathtub. Kanami isang pamatyag ko Samtang nagapahulom ako diri sa tubig sa bathtub. Ba? Ang wireless phone ko nagtunog. Kuhaon ko. Ma'am, idohol ko sa imong telepono mo. Ano ginabuhat mo dira sa gwa sang banyo? Hindi ba lang nga ato ka sa idalom? May gindala ako diri sa ibabaw, ma'am.
Ang mga gamit mo ba lang nabilin sa salakyan? Yes. Yes, of course. This is Eliezer. Kita mo gid lang. Ah, Matakas ako diri sa tab. okay. Aring robe ko. Hello, Christy? Ba? Ang buang ko nga abyan. Abing phone ko. Kamot mo lang ipasulod mo ha. Hindi ka maglingling. Kay tuslukon ko gid ang mata mo. Seryoso ako ha. Wala ko bala nagalahog. Okay, ma'am. Aring mo, aring phone mo. Oh. Abi! Makahalin ka na! Ba? Ma'am? Ano natabo? Kasakit sang tiil ko. Hala, basi ko na bali ini. Zar! Buligay ko ay! Please! Ma'am? Ma'am? Aregay! Kasakit gid! Ha? Madali ka, ma'am? Akwaton ko ikaw? Kaya ibutang ko ikaw sa kama mo? Ara na, naplastar ko na ikaw sa kama mo. Ma'am, di nang masakit. Kaya hilot-hiluton ko. Diri ba mo? Diri? Dira sa uncle ko. Diri? Ay! Hinayan lang! Okay, ma'am. Ouch! Ay! Kasakit gyapon. Relax lang, mama. Relax lang. Kaya matamatong ko lang pagmasahe ko. Para nga makuha ang sakit. Ote, masakit pa ba gyapon? Okay na Sige halang pagmasahe. Kay may nabatyagan pa akong sakit. Ate, sige mama. Kanami ibatyagon sa masahe ni Eliezer sa tiil ko. Kag naanad na ako sa ginabuhat niya nga ini. Tagsa nga makatipalo ako. Ukod makasandad. Amo sining ginabuhat niya. Ara gi siya permi. Agod i-comfort ako. Kagusto ko man ini. Ay, ano palang panawag sini? Sakit pa gid, ma'am? Ara pa? Okay ka na ba, ma'am? Hindi ako magsabat. Kay basi kung untatan niyang pagmasahe. Kung magsiling ako nga, wala na nagasakit. Aber, muklaton ko bing akon mga mata. Ate, ma'am. Okay ka na? Ate, kon. Oo. Okay na ako. Ay, salamat. Sa dason gani, ma'am, magalong ka. Okay? Okay. Hello! Hoy mga pips! Ara pa pala kamo dira sa piyak nga linya? Magsabat man ta mo, abi? Ma'am, magwa na ako. Sigurado ka nga okay ka na, ma'am? Oo. Okay na ako. Gusto mo ba lang tawagan ko ang family doctor ninyo? Aba, hindi. Hindi na. Okay na ako, Hindi na kinahanglan. Ate, okay, mama. Ipatawag lang ko kung may kinahanglan ka. Sige. Hello? Christy? Oh, ikaw na ini? Chris? Uy! Nag-daydreaming ka naman ay. Kagina pa bala ako diri sa piyak nga linya. Ano ba lang ginabuhat mo? Nga kadugay si mo magsabat. Abi, pahambalaman ko liwat kay Eliezer, bi? Wala na siya diri, no? How come nga siyang nakasabat sa phone mo, kaina?
Christy, pwede bala? Hindi na lang magpamilit, ah. Ano kay wala kasang iba na ginapantasyahan kundi Cesar? Driver bodyguard lang siya, no? Okay? Pero, yummy nga pagka-driver bodyguard. Pero ugaling, kaartihan man sa iya. Kung kaisa, daw kabudlay man sa iya basahon. Kag hindi ako makahibalo kung ano nga klase sang babayang ginapangita niya. Nga ayhan nga wala pa siya sang nobya tubtub subong. Basi kung agi siya. Oh, come on, Christy. Paano mangin agi ang isa ka tawo nga handa ini nga mapatay para lang magpangapin sang iya amo? Ay, kung sa bagay. Nga abala nga wala ko na pinsaran, ina. Christy? May ipamangkot ako sa imo, ha? Okay. Ano bala, ina? Kung makita mo isa ka tawo nga ginahando mo, nga kaupod mo nga naga-float sa panganod, tapos mahinali lang nga nag-ulhot nga anghel, ano ba lang pot silingon sina? Oh no! Anong pot silingon sang oh no mo? You mean, may mapatay? Sino sila? Hey! Naabala nga nalipat ako nga wala sang pulos istoryahon si Christy man. Christy, mailis anay ako sa makadali, ha? Oh, ano? Ang buot mo silingon? Hublas ka sang ara dira sa tupad mo si Eliasar ka, ina? Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. This is broken heart. Goodbye. Goodbye. Is this goodbye? Mga abyan, sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang kasaysay ni Eliasar nga ginpasakop ni Tia Bining kagaton man ginatagan sang kabuhi diri sa atong pratuntunan. Once there was a love sa kasaysayan. Inosente nga kasing-kasing. Direksyon Marnie Mungkal. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos sa kasaysayan. Rosie. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa inik infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo. Wala ko sang plano nga amo sina tita. Maathag sa ako ng mga hitabo, Harry. Nagahandom ka nga sa pila ka adlaw. Makaangkon ka sang matarong nga makatapik sa propiedad ni Rosie. Magaling ka na. Kag hindi ako maluyag nga makita ang nawong mga ina. Makighambal ako kay Veronica. Kung nga natabo ini. Manog galing gamiton mo sa pagpatay sa akon anak? Sa ano mo mabuhat ina, Harry? Tita Muli? Husto na! Akig ako. Akig ako sa imo, Harry! Diyo tayo na lang mapatay ang akon anak bangod sa imo. Traidor ka! Maghalin ka na! Rosie, buwas ko na lang kayo na naguba mo nga bintana. Hindi na pagpanumduma, ina. Maghalin ka na! Halin! Halin sang una. Akig ako kag tubtob karon. Kag nagadudag ako sa imo, Harry. Kag karon, napamatud-an ko na. Patyon mong akon anak. Dira na ka mo. Harry, madali lang. Hindi ka magsunod sa iya. Malain siya. Traidor! Kilala ko ang traidor. Sa una ko pa lang ang pagkakita sa iya. Nay, nagsala ka. Si Haring nagbulig sa akon. Gintaya niyang ikabuhi para sa akon. Kung matuod din ha, pasalamatan ko siya. Padyaan ko siya. Apang nakahibalo ako, nga pakitang tao lang ang ginhimo niya. Para ba lang nga maluyagan mo siya? Ha, kag mahulog ka sa iya to galbong, nga ginhanda niya sa imo. Pamensaray na sang maayo. Iloy mo ako. Kag wala ako sang luyag, nga may balain nga matabos sa imo. Panumdumon mo ina, Rosie. Harry? Naano ka? Mama Veronica? Nga ginasumbag mo ang puno sa kahoy. Kag-akig ka. Akig ako kay Tita Muli. Akig ka kay Molly? Nga aman. Ano ang natabo? Ginbuligan ko lang si Rosie. Nga buntugon akong tani sang manog. Apag ako pang ipasibangda niya. Nga ako ang nagdala sang manog. Kaya nagahandom ko na ako. Nga patyon si Rosie. Manog? Ano nga manog? Kaga ano ang natabo, Harry? Kagabi, nagbalik ako sa dako nga balay. Nagbalik ako.
Kay nadumduman ko, nga wala ko matrangkan ang nahamtangan sang kabayo nga bago lang nagbata. Kag sang hinali lang, nakabati ako sang singgit ni Rosie nga nagapangayo sang tabang. Gani ginwasa ko ang bintana sang kwarto ni Rosie. Kag naabtan kong manog nga buot na magbuntog saya. Nagpauna ako kay Rosie kaysa manog. Kag ako ang ginatubang sang manog. Kag sang hana niya ako nga buntogon, gindakop ko ang yaulo. Kag ginkuha ko ang patalom nga nasukbit sa akong hawak. Kag ginutod ang yaulo. Hari? Nahimo mo ina? Wala ka mahadlok sa manog? Wala ko magbatsyag sang kahadlok. Nahadlok gani ako nga hindi ko siya mapatay. Kay si Rosie ang iyang buntugon. Hindi ako magpasugot ng matabo, ina. Ina lang nahibalaan ko nga pahagi. Tagamoy nang natabo. Kag sa magsulod si Tita Muli, ginhambalan niya ako. Nga ako kuno nagdala sang manog dito. Agod nga mapatay si Rosie. Mama Veronica, nagaulikid ako kay Rosie. Apang suno kay Tita Muli, nagahandom ko na ako nga magpalapit kay Rosie. Agod nga makatapik sa iya propiedad. Ano? Ato niya inaasakon. Naglaom ako. Kapasalamatan niya. Kaya ginluwas ko si Rosie. Apang gintabog niya ako. Amoy na kun nga nagainit ang ulo ko. Wala ko sang handom nga amo sina. Luyag ko lang makabulig. Apang akid sa akon si Tita Muli. Pabay ilang. Makighambal ako sa iya. Molly? Mayo kay ari ka, Veronica. Nagaplano ako nga makikita sa imo eh. Ginsugiran ako ni Harry sang natabo kagabi. Maayo ko na mo. Kagano ginsugid sa imo anak nga traidor? Hindi pagtawga nga traidor si Harry. Hindi siya amo sina. Amoy ng pagpati ko sa iya. Molly, ginbuligan ko niya si Rosie nga nagapangayo sang tabang. Gani napilitan siya nga gubuon ang bintana para nga makaabot si Dayon sa kwarto ni Rosie. Kag naabtan niya ang manog buot nga magbuntog kay Rosie. Amoy nang iya ginsiling? Apang hindi ako magpati. Kag ano ang ginapatihan mo? Nagapati ako nga ginhimo ato ni Harry. Agod magpati si Rosie, nga handa siya magbuhis ang iya kabuhi para sa iya. Kag amo ginman ilang matuod? Oh, nga Veronica. Kaupod ka man bala sa plano ni Harry? Kaupod bala ka mo ni Primo sa plano ninyo nga tuntuhon si Rosie? Molly, hindi ka maghambal sina, ha? Wala kami sang plano nga amo sina. Ginbilin mo sa amon si Rosie. Bangod nagapati ka, nga mapangapinan namon siya. Kag mabilin siya sa maayo nga kamot. Karon, amo pa sina ang ginahambal mo? Hindi ako maluyag ang tuntuhon ng ako nanak. Nakaibala ako. Ngang tanan nga propiedad ni Peter, ginbilin niya kay Rosie. Kag kung mapangasawa siya ni Harry, kundi pareho lang nga nakataklap siya sa alas. Nagsala ka! Nagsala ka, Molly. Wala kami sang handom nga amo sina. Kag hindi ka magpasibangod sa amon sang amo sina. Bangod ng sala ka. Sino kay Harry? Nagapangayos ang tabang si Rosie. Apang nga ang wala mo siya mabatian? Amo ina ang gusto ko nga mahibalan, Molly. Wala ako makabatsyag.
Kinakainom ako sang bulong nga pang patulog. Nakabatsyag lang ako sa nakabati ako sang ninagkabong. Kag nabtan ko ang patay nga manog. Kag si Rosie, nagahibi sa kahadlok kadagahakos kay Harry. Kanami nga isena, to sa matuod gid. Apang nagapati ako nga nagasugid sing matuod si Harry. Hindi mo ako mapapati sina Veronica. Sino nagdala sang manog sa kwarto ni Rosie? Molly, wala ako makahibalo kung sino ang nagbutang sang manog. Apang nakahibalo ako nga hindi si Harry. Hindi niya pag-ibutang ang kabuhi niya sa sadto nga mga tinuon. Mabutang sa katalagman ang kabuhi niya muli. Kag kun matabo, mapatay siya. Kung siya ang ginbuntog sang manog. Himali ko. Kung inkuhaan niya sa ngipo ng amo nga manog. Agod kung kagton siya, hindi siya maano. Hindi ni Harry pag-ibutang ang kaugalingon niya sa katalagman. Kung hindi siya makapiho, nga wala sa matabo sa iya. Utok lang ang ginagamit ni Harry. Kag sa masunod sini, pwedeng pagdayaw sa iya ni Rosie. Nga amoy nang gusto niya nga matabo. Ako, hindi mo ako mapatalang Veronica. Utod mo ako. Kag kilala mo ako kung ano ako. Wala sa makatunto sa akong bisan sino. Ha! Nagapakuno-kuno si Harry. Siya ang nagdala sang manog. Siya ba na nagluwas kay Rosie? Himali ko kung ara lang siya sa kamalig. Kanagahudat lang sang husto nga timing. Hindi amo sina si Harry. Kag wala kami sang handom nga kami mapulos ang propiedad ni Peter nga ginbilin sa iya anak. Gani dulaa ina sa imo kaisipan. Hinablos mo si Harry. Kag dapat pasalamatan mo siya sa ginbuhat niya nga pagluwas kay Rosie sa manog nga to. Nga kung wala siya, wala na si Rosie sa tinion nga ini. Dapat ipabugal mo si Harry. Hindi si Harry ang lalaki nga gusto kong manginbana ni Rosie. Ano ginang mahatag ni Harry sa anak ko? Gani kung may ambisyon ka mo para kay Rosie, dulaain ay Veronica. Pati man si Primo. Wala man ako sang salig sa bana mo ngayon na. Mga manog kamutanan. Mapaalam na ako. Dira ka na. Ti man. Kundi, hindi siya makapadugay sa akon. Ikaw? Oo, Mamoli. Ako. Anong ginahimo mo dira sa higad? Kaya ka pa dira? Ano ka? Nagpamatis ang ginahambalan namo ni Veronica? Aba, wala, ma'am, Bago lang ako diri, ma'am. Ginhulat ko lang nga makatapos kamo sa paghambalanay sang imo bisita. Para nga makapamangkot ako sa imo kung anong lutoon ko sa panyaga. Anay ka? Ini ba lang nga si Ising ang dapat nga magpa-maid diri kag hindi ka ikaw? Wala pa nag-ayong iloy niya, ma'am. Naglala na gani eh. Gani, ako lang anay mabulos sa iya, ma'am. Hindi ako maluyag nga magbalik ka diri. Mangita ako sa ibang na makabulos sa iya. Nga aman man. Mapisan man ko, ma'am. Wala ako maluyaging amok mo. Do amok sang tao nga hindi makahibalo maghimo sa maayo. Halalin! Maghalin ka diri sa bunggid. Nay? Nakahambalanay na kami, Chay Usang. Nakahambalanay na kami nga siyang mabulos ka Ising kung hindi pa mag-ayong iloy sini. Paano kung hindi na mag-ayong iloy niya? Paano kung mapatay na lang ato? Nay, kung mapatay man ang iya iloy, bisan paano, nakabulig ako sa pagpabulong sa iya. Kag ano ang labot mo sa mga tao ngayon na Rosie? Nakahibalo ako nga ang iya amay sang buhi pa. Trabahador ni tatay sa uma. Gani may katungdanan ako nga magbulig, bisan paano sa ilanay. Kadamo sa makuha ang kabulig dira. Itugyan ina sa akon. Nakapamatod na ako, Nay.
Si Chausa nga mabulos kay Ising. Hasta nga mag-ayo ang iailoy. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Rosie, ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Fast sa Radio Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sa Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amuman karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus.
Ini nga lamok nagakabuhi sa sulod kagwa sa palibot sang balay. Nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dinggi ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dinggi. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinari nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dinggi kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Luyag mo bala nga buligan ng imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles o kon pagkurinot sang panit. Inibangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apa ang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok
guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound ginagamit sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola, napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore Philippine Standard Time, 10 minutos na bilin ka magadangan kita stag ng alas 12. Welcome sa palatuntunan Bumbuan ay Sonto Pizza 2 sa bulan sang Hunyo 2022. Webis karon yan lang, Webis edisyon sa aton pagpangalagad. Magadulong kita sa mga nagabaga, nagapanguna nga mga balita lokal, national kag international. Sige po sa inyo anchorman, ini si Bombo Daniel Lesiones. Tubtub kita sa tagna nga 1:30 sa hapon. Sa ato nagapanguna nga mga balita, una kita sa balita lokal, ERC o kon Energy Regulatory Commission nagamando sa Sineco nga i-refund sa mga konsumidores ang ila overcharge nga naglabot mga kabanan sa 238 milyones ka pesos. Samtang SRA Administrator si Rafika papanaugan sang indirect contempt sa korte sang himamaylan. Inimagantanan sa Sugar Order number 3 ang pag-import naton sang kalamay. Samtang Provincial Agrarian Reform magasapol buwas kadlaw, agud istoryan ang ginamando nga kaginahingyo sa mga farmer beneficiaries nga i-reinstall ini sila sa duta nga dapat sila nagid magapanguma dira sa may Hacienda Bonifacia, Barangay Dulao, Bago City. Kag sa balita national, inaugurasyon ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos pagpatigyunon sa National Museum. Ini ang ginpayag mga kamiyanan siya sini incoming PCOO Secretary. Kag sa balita international, 4 ka tao ang nagkalamatay sa lakip na diri ang gunman. Kag napulo ang nagkalasamaran sa panibag-o naman ng insidente sang pagpanglutang sa isa ka hospital campus sa Oklahoma. Amin nato ng mga top stories of the day sa balita lokal, national kay international. Ato ni kapangalagad karon diri sa pang-Wibis edisyon sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. This time mga kabiyanan, mangin kaupon naton ang presidente sa UNIFED, isa kadakong Sugar Federation sa pungsod Pilipinas. Mangin kaupon naton si Mr. Manuel Lamata. Ini may kantanan banwa sa sining ginapasaka nga okon ining indirect contempt. No, magasabat si Rafika sa kasong indirect contempt sa korte mga kabiyanan sa Himamaylan. Matapos nga ini siya nagpapanawag sang Sugar Order number 3 nga sa diin nagpasugot sa pagsulod sang kalamay, refined sugar sa pungsod Pilipinas. Apisar pa mga kabiyanan nga ang grupo sa mga sugarcane planters nag-file sang cease and desist order nga hindi lang ay pag-ipatuman ang importasyon sa kalamay kagin grant ini, pero apisar pa nga gin grant ini mga kabiyanan sa gyapon nagapapanaog mga kabiyanan sang sugar order ining si SRA Administrator si Rafika. Kag amo ning gintunaan ko nga ang nagnubo ang kalamay sang tag 200 pesos sa tagsa kasako nga amo ni ang gintuna-tunaan man sa pagbalakhuon sa mga planters, mga plantadores, sila binagid sa mga small planters. So tanaw na to no kung ano ang mapayag sini sa presidente sang Confed kay sang UNIFED kay si Mr. Manuel Lamata sa nagligad pa ni nato interview galburuto ginisa sa kaikwan mo
sa kay SRA Administrator Hermenegildo Serafica. Kay ang ginbutang mga kabyanan nga SRA Administrator, ang iya nga balatyagon daw hindi para sa mga sugarcane planters, ang iya balatyagon sa mga sugarcane traders, yung mga dalagko ng mga negosyante. Sa piya kalinya nga gawon talang di kay daw medyo nalang-alang kita sa pagsugod sa programa naton na overtime mga aton nga drama. This time sa piya kalinya si Mr. Manuel Lamata. Sir, mayong udto. Mayong ugto, Bombodan. Ari na ang imong do nagakuan ka naging ngadaan isa kay Mr. Serafica do pamatya ko do nagabukal gani imo dugo sini sa aton nga SRA Administrator. Pagapasabton siya to sa korte sa kuano sa Himamaylan kay i-contempt siya, indirect contempt. Matapos nga nagpasulod gid siya sang kalamay or ginpatuman niya gid ang sugar order number 3, apisar pa nga may ara sang injunction. Batok diri nga ginaprubahan man sa korte, tiway pantong matapos ang injunction, nagkuan gid siya, nagpatuman gid siya sang sugar order number 3. So ano imo nga reaction sini, sir? Ate, nabasa ko man ang court order nga pasabat siya sang contempt of court. Ako sini Bombodan, tapos ini karon panyaga mahingagaw ko di kadto sa Libertad Market. Kay mabakal ko kalamay. Mabakal ko kalamay kay magabot ni siya kag ibutang ni siya sa karsel. Dalaan ko ni siya kalamay para siya bla kape. Kaluoy man mo. Makan mo ara siya sa karsel wala siya kape. Ang iya kape wala kalamay di buligan ko siya kag daskan ko siya sang kalamay. Galing kay base ang imong kalamay nga dalon dito, hindi iya para sa tilimplahan lang niya sa kape, base sinakusakob lang kalamay sa raw. Base may dala rakumen. Sa imong nga pamatyagan, sir, sumugod nga nagpungko si Serafica bilang SRA Administrator. Ano way ginisa sang kayuhan nga nadulot sa mga planters, sir? Wala gid, zero. Way gini siya may ginimuan para sa planter. Tanan niya nga puntaria, tanan nga ginimo nga kayuhan para sa industrial Coca-Cola. Okay. Amo lang ginadaya sa ulo ya, way na iba na. Ta subong kanababalang sugar order number 3 ang ginambal para lang ya sa industrial. Exclusive, exclusive for industrial. Sabi, ano utok ng tao ni man? Ang aton niya consumer, ang aton niya farmer, wala na, pabayaan niya lang. Kaya dapat kung tani, ang mga industrial, pagamiton natin sang locally produced nga sugar bilang bulig sa aton nga sugar industry. Yes, correct. Dapat sila diri sa aton yung bakal. Kita bakal man sang ila Coca-Cola mo. Kita bakal sang ila produkto eh. Ingangin sila yung bakal sa atong produkto. Anong klase yung mga tao ni? Hindi pwede. So may report nga bangod sining sugar importation nagnubo kuno by 200 pesos per bag sa kalamay of 50 kilos sa market, sir? Yes, definitely. Nanawag ang presyo sang hindi. Nanawag ang presyo sa tong Marso. Sang Marso nga mapasulod sila tani. Sige punggan to ni blaging punggan tayo nagfile kami kaso mo. Okay. Sa subong yung hugada daw wala pa man nag-drop ang presyo kay tapos sa tagaling. Way na magkalaman. Damo subong kita pundo nga kalamay. Yes, correct. So, wala ka na sa idea way kasangkubya kung sanoy ni siya mag-atubang sa korte si SRA Administrator Serafica, sir? So hindi ni magdugay may pitsa to eh. May pitsa to da ang in order sang court. Hindi na ko kadomdoma kung anong adlaw to siya dapat magsabat sina. Bao ga kinam-kinami ko sini. Ginaagdata ka no, Bombodan, nagdata ka nga kung madayon gid man nga i-contempt ni siya, ipasulod ni siya sa karsel. Upod nga duwa kay ma-deliver kita sa kalamay para siya. Dito sa Himamaylan? Oo, sa Himamaylan kay ano ang reaction sa kabig-usad niya sa mga plantadores na lipay gid sa sininga development, sir? Ay, sus, puwerte kaya kalipay. Puwerte kaya kalipay. Wala abot na, may ginatubang pag siya nga kaso sa ombudsman. Nag-file pag ang mga planter siya, kontra siya sa ombudsman. Okay. Sige. Sir, salamat gid sa imong oras. Hindi na ako makapadugay kay manugsulod ang Yanyo Center, sir. Salamat gid.
Salamat man, Bombodan. Si Mr. Manuel Lamata, ti dala niya to kuno sang kalamay nga kwan. Damo-damo kini kalamay ipasulod niya to sa karsel kun sa tion. Manwa nga mapriso ang SRA administrator kaysa bilog nga pagpungko niya daw gin makabulig sa mga plantadores kaysa lagko lang yang mga industriya nagbulig ini si Serapika. Sige, sa ato nga pagpanumbalik mga kaibigan, upo na nato ang Bombo News Center para sa ato nga Bombo Network News. Standby! Ano ang masaming rason sa pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kaglabaw sa tanan, ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain, ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta. Time edition, ados na sa buwan ng Hunyo 2022 sa ulo ng ating mga balita. Paghahanda sa inaugurasyon ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos Jr. full swing na matapos na piliin ang National Museum bilang venue. Ang formally officials naman ay pinakulong ng Senado tuluyan nang nakalaya ngayong araw. At sa international news, 4 katao ang patay kabilang ang gunman at aabot naman sa 10 na italang sugatan sa panibagong insidente ng pamaril doon sa isang ospital at eskwelahan dyan ho sa Oklahoma, USA. Nasa 3 complainants handang magpresenta ng ebidensya ukol sa vote buying ayon sa COMELEC. At sa ating balitang palakasan, Game 1 bukas ng NBA Finals sa pagitan ng Golden State Warriors at Boston Celtics. Pinakamahal na tiket aabutin daw ng katumbas ng 2 milyong piso. Bago sa detalye, kami ang inyong mga tagapagbalita. Ako si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito at ngayon sa ating mga detalye. Nakapili na ang incoming administration ng magiging lugar na pagdarausan ng panunumpa ni incoming at President-elect Bongbong Marcos Jr. Alamin natin ang kabuang detalye sa ulat ni Bombo Gerald Ulep. Dennis, medyo nagigpit itong pambansang museo nung nalaman nga na dito na yung inaugurasyon ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos. So, nakipag-ugnayan tayo kanina at talagang ito ay hindi muna pwedeng makapasok dito yung mga media do. Nandyan lang sa likuran natin, Bombo Dennis, yung National Museum dito sa aking likuran. At nagsagawa na raw ng ocular inspection ang inaugural committee ni President-elect Ferdinand Bongbong Marcos sa pambansang museo nga matapos itong mapiling venue sa inaugurasyon ng susunod na Pangulo ng Pilipinas. Ayon kay dating Manila Representative at ngayon Presidential Management Staff Secretary Designate Naida Angpin, sa ngayon ay full swing na yung paghahanda ng team ni Marcos para siguruhin pagsapit ng Hunyo at 30 ay handa na itong venue para pa rin sa inaugurasyon. Sinabi ni Amping na ang National Museum of the Philippines building at ang paligid nito ay match dito sa kanilang requirements para sa inaugurasyon ni President-elect Marcos. Una rito nga kinumpirma ni Presidential Communications Operations Office Secretary Designate Attorney Trixie Cruz Angeles na makasaysayan itong naturang museo at inaasahang gaganapin dito yung panunumpa sa tungkulin ni Marcos bilang ika-17 Pangulo ng Bansa sa darating na Hunyo at 30. Dating kilala bilang Old Legislative Building ito at dito rin ginanap itong panunumpa sa tungkulin ng mga dating Pangulo gaya ni Manuel L. Quezon noong 1935, Jose P. Laurel noong 1943 at Manuel Rojas noong 1946. Dinisenyo ng Bureau of Public Works ngayon yung DPWH na noong 1918 bilang bagong tirahan ng National Library of the Philippines habang natapos naman ang pagbuo nito noong 1926. Noong 1935,
Dito rin ginanap ang proklamasyon ng Philippine Commonwealth at dati rin itong kilala bilang National Assembly Building. Sira ito noong World War II at sumailalim sa reconstruction mula 1949 hanggang 1950. Sinabi ni Ang Pin na kanilang inisip ang Quirino Grandstand bilang isang potensyal na venue para sa inaugurasyon. Ngunit napansin ng kanilang ocular inspection team na nakatayo pa rin ang ilang COVID-19 field hospital sa naturang lugar. Para sa Bombo Network News, Bombo Gerald Biunet. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio, Bombo. Oras natin sa buong kapuluan, 3 minuto na. Makalipas ang alas 12 ng tanghali. At yan mga kabombo, may mga update pa tayo mamaya kaugnay hunong mga development na yan dyan ho sa lungsod ng Maynila. Sa iba pang balita, Bombo Ever. Tuluyan na ngang nakalabas sa Pasay City Jail ang 2 opisyal ng formally na ipinakulong ng Senado. Batay sa batas, nawalan na rin ng kapangyarihan ng Senate Blue Ribbon Committee nang magsara ang 18th Congress. Sina Muhit Dargani at Lincoln Ong ay una na ngang nakulong dahil sa contempt charges ng Senado. Bunsod ng hindi umano pakikipag-cooperate ng mga ito sa investigating panel. Nangako naman si Senator Risa Hontiveros na bubuhayin niya ang isyu ng pagsisiyasat laban sa formally deal sa pagpasok ng 19th Congress. Narito ang eksklusibong panayam ni Senator Risa Hontiveros sa Bombo Radio. Ang overpricing ng medical supplies, Bombo Elmar, ay talagang titindigan ko bilang isa sa solid talaga ng mga findings ng Blue Ribbon Committee sa pamamagitan ng tama kayo, 18 pagdinig. Kung ano po yung kailangang gawin para at least sana ay maging katanggap-tanggap sa karamihan ng mga magiging miyembro ng papasok na 19th Congress ay talagang handa akong gawin para naman mabigyang hustisya hindi lamang ang Blue Ribbon Committee ng 18th Congress, hindi lamang ang aming chair na si Sendik na talagang nagpugay na ako ng ilang beses sa kanyang katapangan at katapatan sa tungkulin ng Senado dito sa issue ng family. Pero higit sa lahat, Bombo Elmar, bigyan ng hustisya yung ating mga kababayan na talagang hindi lang sumubaybay sa mga pagdinig namin iyon, pero na disadvantage talaga sa graft and corruption na ginawa. Yan ang tinig ni Senator Risa Hontiveros. Bombo International News. Pumalo na sa 4 na katao ang naitalang namatay kabilang ang gunman habang aabot naman sa 10 individual ang sugatan sa panibago na namang insidente ng pamamaril sa isang hospital campus sa may Tulsa, Oklahoma. Ayon kay Tulsa Police Department Deputy Chief Eric Dalglesh, nagtamo ng gunshot wound ang gunman na pinaniniwala ang nagpakamatay matapos ang mass shooting. Inilarawan din nito ang pinangyarihan ng krimen na isang catastrophic scene. Inilikas na rin ang daan-daang katao na nasa pinangyarihan ng krimen. Naipabot na rin kay US President Joe Biden ang naturang insidente at kasalukuyan ngang mahigpit na minomonitor ang sitwasyon ngayon sa lugar at nakikipag-ugnayan na rin sa state at local officials para sa pagbibigay ng tulong. Una rito nakatanggap ang otoridad hinggil sa active shooter sa Natalie Medical Building na isang physician's office building sa may St. Francis Hospital campus kung saan nga nagmula umano ang alingaw-ngaw ng putok ng baril mula sa ikalawang palapag ng naturang ospital. Balik naman dito sa mga balita sa Pilipinas. Suportado ni outgoing Minority Leader Franklin M. Drilon si Senate Majority Leader Juan Miguel Mig Zubiri na anyay fit sa posisyon para maging susunod na Senate President. Nasabi ni Drilon na dati rin hong nanilbihan bilang Senate President dahil anya maliban sa kaalaman nito sa iba't ibang policy issues na kinakarap ng ating bansa, nag-improve din anya ang skills nitong si Zubiri pagdating dyan sa pagtatag ng consensus sa mataas na kapulungan ng Kongreso. Ipinunto din ni Drilon na bilang minority leader sa nagdaang 18th Congress, hindi ito napigilan ng Senate leaders mula sa pagtatanong sa mga panukala na sponsor ng kanyang mga kasamahan. Si Zubiri ay itinalaga bilang officer in charge ng mataas na kapulungan para sa 19th Congress mula June
magtatapos sa June 29. At yan mga kabombo ay sa pagpasok naman ng Hulyo ay magkakaroon na ng pagbabago dahil nga posible na maging Senate President itong si Zubiri. Isa din sa mga tumakbo o ilan din sa mga tumakbo ay sina Senator Cynthia Villar, ngunit kalaunan ay binawi ito at ipinaubayan na kay Zubiri ang pagtakbo sa Senate Presidency sa 19th Congress. Sa mga karagdagan pa namang balita, planong pag-accredit sa vloggers sa Malacanang Press umani ng samot-saring reaksyon. Alamin yan sa pagbabalita ni Bombo Raymond Tinazo. Bombo Ever, Bombo Dennis, patuloy nga na umaani ng magkakaibang mga reaksyon itong ipinahayag ni incoming PCOO Secretary Attorney Trixie Cruz Angeles na gawin nilang prioridad ang pagsusulong para mabigyan ng akreditasyon ang mga vloggers na maging miyembro din ng Malacanang Press Corps o mag-cover sa Malacanang, lalo na yung mga aktibidad ni President-elect Bongbong Marcos. Ilan sa mga veteranong Yes, Bombo Raymond. Okay, check natin yan uli mamaya mga kabombo. 8 minuto na makalipas ang alas 12 ng tanghali. Importante mga kabombo na maintindihan natin yung kabuuan ng balita sapagkat may mga lumalabas na nga na impormasyon na magiging parte na ng coverage team or ng press corps dyan sa Palasyo Malacanang. Ito ho kasi ay mga aktibidad na kumbaga state affairs, yung mga ginaganap po dyan, kung paano ang handling at kung anong protocol. Hindi naman magpapareho ito sapagkat existing yung mainstream media and kung paano ang magiging treatment naman doon sa mga vloggers. Sino ba kaya ang papayagan dito ho sa naturang mga aktibidad? Alamin ho natin yan mamaya. Samantala, tinututukan ngayon ang Commission on Elections o COMELEC sa mga kaso, vote buying cases, ay meron hong 3 na magsusulong ng naturang kaso matapos nga ang naging pahayag ng mga complainants na handa silang magpresenta ng kulang mga ebidensya na kakailanganin sa pag-usad ng kaso sa poll body, sa pag-uusig, kaugnay pa rin ho doon sa vote buyers. Ayon pa kay Commissioner George Erwin Garcia, porsigido ang 3 complainants na maghain ng formal affidavit sa legal division para sa kanilang vote buying complaints. At isa sa 3 complainants ay mula raw sa lalawigan ng Cavite habang ang 2 iba pa ay kalyado ng ibang lokal na kandidato. Nauna nang sinabi ni Garcia na kinakailangan ng karagdagang ebidensya para ipursigi ang kaso at yung bigat ng mga akusasyon ay mapanindigan. Binigyang din ang vote buying dapat ay isang criminal offense na kinakailangan ng konkretong mga ebidensya. Liban pa rito, kanilang sisiyasatin din ang kaso na idinulog ng Anti-Money Laundering Council kung saan ho ay malaking hakbang at halaga kasi ng pera involved ho dito. Yung withdrawal para sa mga probinsya, lalo na doon sa Ilocos Sur. Sa ngayon ay hindi pa isinasa publiko ang detalye dahil nga sa issue ng confidentiality ng mga isinasagawang investigasyon. Hinimok naman ni Commissioner Garcia ang susunod na Kongreso na magpatupad ng mas mabigat na penalty para sa vote buying at gawing mas mapapadali pa dapat para sa sinuman na maghahain ng complaint na sangkot sa vote buying cases. Sa kasalukuyan kasi, ang hamon ay para sa COMELEC na ipursigi ang vote buying complaints dahil ang ilang complainants ay umaatras kalaunan sa kanilang mga reklamo o kung hindi naman ay hindi na nagbibigay pa ng mga karagdagang ebidensya para patunayan yung kanilang mga inihaing kaso laban doon sa mga tinatawag na vote buyers. Kunin natin muli yung linya dyan sa lungsod ng Maynila. Sapagkat posibleng mapabilang na nga dito sa Malacanang Press Corps ang ilang grupo, ilang individual, yung mga tinatawag nating vloggers. Ano kayong mga protocol ang kinakailangan i-apply ho dito? Alamin natin yan sa ulat ni Bombo Raymond Tinasa. Nagbabalik.
Tama ka dyan, Bombo Dennis, maasim nga ang pagtanggap ng mga nakaraming nasa mainstream media ang naging pahayag ni incoming PCOO Secretary Attorney Trixie Cruz Angeles na kanilang isusulong yung pag-accredit sa mga vloggers na mag-cover sa Malacanang, lalo na sa mga events ni President-elect Bongbong Marcos Jr. At ilan sa mga nagsabi na ito raw ay paraan ng pagsupresa sa mainstream media dahil posibleng ma-miss out na yung mga mainstream media practitioners kapag pinayagang pumasok sa Malacanang para mag-cover ang mga napakaraming mga vloggers. Ilan ay nagsabi na ito ay banta sa ating, sa mga media dahil hindi naman lingid sa kaalaman na marami ang mga vloggers ang siyang nagpapakalat ng fake news, misinformation at disinformation na delikado raw sa ating demokrasya rin. At pero una nga rito ay sinabi ni Attorney Angeles na kailangan nila itong pag-aralan at isa sa pinalpa naman yung magiging mga patakaran at balak magipag-usap ang mga opisyal ng Malacanang Press Corps kay Attorney Angeles para ipaliwanag, iparating natin yung ating concern sa naturang issue dahil sa mga nagdaang mga henerasyon at mga administrasyon ay hindi naman pinapayagan yung mga vloggers, yung mga nasa social media na ma-accredit sa Malacanang at mga mainstream media practitioners lang ang pinapayagan. At ito, balikan natin yung kontrobersyal na naging pahayag ni Attorney Angeles. Accreditation of nila. Mga vloggers, sinong kakausapin dito, Bombo Raymond? Individual ba yan? At mga ilang porsyento, ilang katao yung papayagan sa mga ganyang aktibidad, Bombo Raymond? Baka magkatampuhan, napakaraming vloggers sa Pilipinas. Well, tama ka dyan, Bombo Dennis, dahil yung mga vloggers ay hindi naman sila rehistrado sa SEC o sa anumang, wala silang kumpanya. So sila lamang, personal nila ito na video-video, tapos magbibigay ng mga report, magbibigay ng mga komentaryo. Tama ka dyan, yung accountability ay mahirap. Tapos, yung issue naman kung gaano karami, yun daw yung magkaroon ng guidelines isa sa pinal ng grupo ni incoming PCO Secretary Angeles Bombo Dennis. At tingnan natin dahil magipagpulong pa naman ang Malacanang Press Corps officers kay Attorney Trixie para maliwanagan gaya na ginawa rin natin noon nung nagkaroon din ng ganitong indikasyon si outgoing PCOO Secretary Martin Andanar. Kasama tayo sa nanguna sa nakipagdialogo sa kanya noon
at eventually ay hindi natuloy yung binalak din dati na papasukin yung mga vloggers, Bombo Dennis. Sige, abangan natin yan. Bombo Raymond, maraming salamat. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Tinasa nag-uulat para sa pambansang radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Sa karagdagan pang balita, ang PNP naghihintay na lamang ng abiso mula sa kampo ni President-elect at Vice President-elect para sa gagawing inaugurasyon. Alamin yan sa pagbabalita ni Bombo Annalise Soberano. Naghihintay na lang ang PNP ng abiso mula sa kampo ng President-elect Bongbong Marcos at Vice President-elect Sara Duterte sa pinal na plano para sa kani-kanilang inaugurasyon. Ayon kay PNP OIC Chief Lieutenant General Vic Danao, magpapatupad sila ng appropriate security measures. Depende kung saang gusto ng dalawang opisyal isagawa ang kanilang inaugurasyon. Pero mayroon na anya ang PNP na nakahandang major event security framework sa mga ganitong klaseng aktibidad. Sinabi ni Danao, tradisyonal na isinasagawa ang inaugurasyon ng Pangulo sa Rizal Park ng 12 noon ng tanghali sa June 30, habang nagpahayag naman ng kagustuhan si Vice President-elect Sara Duterte na idao sa Davao ang kanyang inaugurasyon sa June 19. Kinumpirma ngayon ng kampo ni Pres-elect Bongbong Marcos na nasa National Museum of Fine Arts ng Manila ang magiging venue niya sa kanyang oath-taking. Tiniyak naman ni Danao na pahihintulutan naman ng PNP ang mga nais na magsagawa ng kilos protesta basta't ito'y sa tamang lugar at hindi makakasabagal sa trapiko. Pakinggan natin si PNP OIC Chief Lieutenant General Vicente Danao Jr. Ready to respond to any eventuality, and as a matter of fact, we've been coordinated to the different focal persons para lang po ma-ensure natin ang safety and security ng ating President-elect and Vice President-elect. Regardless kung saang area nila gustong ma-inaugurate. If the need arises, we will augment. Si PNP OIC Chief Lieutenant General Vicente Danao Jr. Bombo Annalise Montaño Soberano nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radio, Bombo! Bombo Entertainment News. Bombo Entertainment News. Si Amber Heard dismayado sa naging desisyon ng hurado sa defamation case nila ng kanyang dating asawa na si Johnny Depp. Kaugnay niya na mayroong chika si Bombo Marlene Padiernos. Magkaibang reaksyon mula sa mga panig ng dating mag-asawang aktor na sina Johnny Depp at Amber Heard ang kanilang ipinahayag matapos na ilabas ng hukom at mga hurado ang desisyon hinggil sa kasong matagal nang pinaglalabanan ng dalawa. Ito ay kasunod ng kapwa pagpapanagot ng jury sa dating mag-asawa dahil sa kanilang paninirang puri sa bawat isa. Sa isang statement ay ipinahayag ni Depp na 6 na taon ng kanyang buhay ang kanyang hinintay para sa pagkakataon na ito na malinis ang kanyang pangalan. Aniya, dahil sa desisyon na ito ng mga hurado ay naibalik na raw sa kanya ang nawawalang bahagi ng kanyang buhay na hatid na hustisya sa naging desisyon ng kanyang kaso. Habang pagkadismaya naman at kalungkutan ang nararamdaman ni Heard sa kadahilan ng tila hindi pa niya sumapat ang lahat ng kanyang inihaing ebidensya upang papanagutin ang kanyang dating asawa dahil sa taglay na kasikatan at impluwensya nito. Ang nangyaring ito aniya sa kanyang kaso ay magiging setback sa ideya na ang karahasan laban sa kababaihan ay dapat na seryosohin. Magugunita na taong 2018 nang maglabas ng isang pahayag si Amber Heard sa The Washington Post kung saan ay pinaparatangan niya si Johnny Depp na labis daw ang ginagawang pamamaltrato nito sa kanya. Sa nagdaang mga paglilitis ay nakita ng hurado na sinisiraan ni Heard ang aktor sa 3 magkakahiwalay na pahayag, habang sinisiraan naman doon ni Depp si Heard sa naging pahayag nito sa kanyang mga abogado. Dahil dito, ay pinagabayad ang aktres sa asawa nito ng $10 million sa bilang compensatory damages at $5 million naman para sa punitive damages. Habang pinagabayad naman si Depp ng $2 million sa bilang compensatory damage
at walang punitive damage. Una rito ay humingi si Depp ng $50 million na damage kay Heard, habang $100 million naman ang hiling na damage ng aktres sa dating asawa. Ngunit dahil sa mayroon lamang capping ng hanggang $350,000 na punitive damage sa Virginia, kaya ito binawasan ng mga hurado. As against John C. Depp II, we, the jury, award compensatory damages in the amount of $2 million. As against John C. Depp II, we, the jury, award punitive damages in the amount of $0. Does either side wish to have the jury polled? Yes, Your Honor. All right. Jamie? Members of the jury, if this is your verdict, please answer yes. If this is not your verdict, please answer no. Juror number 6. Yes. Juror number 10. Yes. Juror number 15. Yes. Juror number 16. Yes. Juror number 22. Yes. Juror number 27. Yes. Juror number 29. Yes. All right. I do find that the jury's verdict is unanimous. Ladies and gentlemen, this concludes your service. Samantala, lubos naman ang pasasalamat ng mga abogado ni Depp sa mga hurado dahil sa hatol, habang labis naman na nalulungkot si Amber Heard dahil dito. Nagkakilala ang dalawa noong 2009 sa pelikulang The Rum Diary, habang sila naman ay ikinasal noong 2015 at taong 2016 naman nang sila ay maghiwalay. Kinuha ng kampo ni Depp na maging witness sa kaso ang model na si Kate Moss na dating karelasyon ng aktor, at si Walter Hamada ang namumuno sa DC Film. At para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas sa Basta Radio, Bombo! Nilinaw ng Philippine Association of Flour Millers Incorporated na ang pagtaas sa presyo ng tinapay ay dahil sa mataas na presyo ng mga ingredients. Iginit ng grupo na walang shortage sa supply ng harina sa ating bansa, kung saan ay mayroong 70 araw na available na supply kung sakali man na kakailanganin anumang oras. Ayon kay PAFMIL Executive Director Ricardo Pinca, nakikita nga problema niya ngayon ay ang tumataas na presyo ng lahat ng ingredients sa paggawa ng tinapay. Tinukoy din ito ang nagpapatuloy na conflict sa pagitan ng Russia at Ukraine na exporter ng trigo, na hindi naman direktang nakakaapekto sa ating bansa dahil ang tatlong pangunahing pinagkukunan nito ay ang Estados Unidos, Canada at maging ang Australia. Samantala, nag-issue naman ng ultimatum ang Department of the Interior and Local Government para sa apila nito sa Meta na agad tanggalin ng mga Facebook pages na nag-ooperate ng illegal na online sabong. Sa isang statement, hinikayat ni DILG Undersecretary Jonathan Malaya ang publiko na suportahan ang pagbabawal sa lahat ng uri ng illegal na isabong sa social media para tapusin na ang social menace na idinulot nito sa maraming pamilya. Ito ay matapos ng ihayag ni Yusek Malaya na wala pang natatanggap hanggang sa kasalukuyan ang DILG na tugon sa kanilang ipinadalang liham kay may kaugnayan sa pagpapahinto ng illegal sabong networks sa social media platform ng Meta. Ang siyang parent company naman ng Facebook, isang linggo na ang nakakalipas. Kung magugunita nga, pinag-utos ni Pangulong Duterte ang pagpapatigil ng online sabong matapos ang lumabas na survey sa isinagawa ng DILG kung saan napag-alamang negatibo na social impact nito, lalo na ang gambling addiction at ang misteryosong pagkawala ng nasa 34 na sabongero. Muli namang isusulong ng isang senior administration lawmaker ang muling paghahain ng panukalang batas na nagtatala para sa suspensyon ng excise tax para sa mga produktong petrolyo. Ayon kay Deputy Speaker Rufus Rodriguez, makakatulong para maibsan ang pasaning pinansyal ng publiko ang suspensyon ng excise tax, kasunod na rin huyan ng panibagong pagpapatupad ng mga kumpanya ng langis ng bagong aumento sa presyo ng diesel at tapyas naman sa presyo ng gasolina. Inaasahan din na tataas pa ang presyo ng mga produktong petrolyo dahil nga sa desisyon ng European Union na pagbabawal sa 70% ng kanilang oil imports mula sa Russia.
sa katapusan ng taong ito. Initi ng mambabatas ang presyo ng crude oil sa kasalukuyan sa international market ay sumipa na sa mahigit $110 per barrel kasunod yan ng desisyon ng European Union. Anya, muli siyang maghahain ng panukala na poprotekta sa collection ng fuel taxes para sa 4 na taon sa gitna na rin ang inaasahang pag-recover ng ekonomiya mula sa COVID-19 pandemic at sa epekto ng gera sa pagitan ng Ukraine at Russia. Saad pa ni Rodriguez na ang kanyang suspensyon ng proposal ay saklaw ang tax increase na ipapataw sa ilalim ng Section 43 ng Republic Act 10963 o ang Tax Reform for Acceleration and Inclusion o kilala sa tawag na Train Law. Anya, mabebenepisyuhan ang lahat ng sektor, lalo na sa ekonomiya sa naturang bill, kabilang na ang turismo at aviation na matinding tinatamaan ng pandemya. At sakop din dito ang bunker fuel na ginagamit naman sa pag-generate ng kuryente at nasa 6 na piso kada litro ang tax sa ilalim ho ng Train Law. Sa oras na maaprubahan bilang batas, ayon kay Rodriguez, magre-resulta din ito sa pagbaba ng cost ng travel at ganun din ng cost of goods. Bombo International News. Pagputol ng mga telecommunication lines sa bansang Myanmar, malaking suliranin sa mga residente maging sa mga Pinoy. Alamin sa detalye ng Star FM Bacolod. Pinalawak pa ng militar ang kanilang isinagawang communication blackout sa ilang parte ng Sagaing Region hanggang sa 6 pang kabayanan kasama na ang katabing Magway kung saan pinutol ang mga phone and internet services. Sa panayam ng Star FM Bacolod kay Queenie Smith, Pinay migrants sa Myanmar, doble ingat pa rin sila sa nasabing bansa kahit na medyo payapa ngayon kumpara noong nakaraang taon dahil nagkakaroon pa rin ng biglaang barilan. Okay naman kami dito, medyo delikado lang lumabas ng bahay. Siguro ka lang dobling ingat. Ganyan. Kasi anytime may nagbabarilan, gano'n. Tapos may mga military sa labas na nakaposte. Naranasan na ng mga residente ang naturang disruption simula pa ng Mayo 24 at ikinakatakot pang mas ma-extend ito dahil sa nagpapatuloy na major military operation sa rehiyon. At yan ang balita mula dito sa 95.9 Star FM Bacolod para sa Bombo Network News. Star DJ Asher. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Basta Radyo. Bombo! Bombo Sports News. Aabutin umano ng 2 milyong piso ang pinakamahal na ticket sa NBA Final sa pagitan ng Golden State Warriors at Boston Celtics na magsisimula bukas alas 9 ng umaga. Sa report ni Dr. John Melo, ang Bombo Radio international correspondent mula sa California, sinabi nito na ang pinakamura na ticket sa loob ng Chase Center na isang indoor arena sa Mission Bay dun sa San Francisco, California ay umaabot sa $600 hanggang $800 habang ang pinakamahal naman na ticket para sa VIP section ay aabuti ng katumbas ng 2 milyong piso. May mga impormasyon na ang VIP seat na deluxe ang presyuhan daw ay mahigit pa sa 3 million pesos. Maging ang parking space sa naturang arena ay nagmahal na rin ang presyuhan taliwas dun sa regular season. Narito pa ang bahagi ng pahayag ng Bombo Radio International Correspondent si Dr. John Melo. Ang pinakamura po, yung pinakatuktok na po, yung pinakadulo ay mga almost $600 to $800. Sa Pilipinas po ay parang 30,000. Yung front po, yung harap po, yung mga artista, yung mga mayayaman, yung walang magawa sa pera ay 2 milyong piso po ang silya doon po sa harapan. $40,000 hanggang $50,000 pa ho yan. Depende po sa lapit mo sa ring. Tiniguyan ni Dr. John Melo, ang Bombo Radio International Correspondent dyan ho sa bahagi ng California, USA. At mga kabombo, yan ang Bombo Network News. Kami ang inyong mga naging tagapagbalita. Si Bombo Everly Rico. Ako naman si Bombo Dennis Hamito para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radio. Bombo! Pabalik na may kabiyanan sa ato na pagpangalaga diri sa palatuntunan Bombo Hanay sa Udto.
33 minutos ang nakaligad sa tagnang alas 12. Bago lang nyo nabatian ang Bombo News Center para sa ating Bombo Network News. Sa ating pagbalik banwa, mangin nga kaupo natin si Engineer Alan Agbunes, ang ating City Engineer sa City Engineer's Office. Hibaloon natin kung anong update na sa sining gintalakay natin sa nagligad nga issue. Ini may kantanan banwa sa ining gimpang tambak nga mga construction waste materials dira sa school campus, dira sa may sa track oval, no? Kaya daw ginampangan na sa una softball kag football dira sa may atubang sang building sang grade 10. Subong hindi mo na magamit, no? Kay guba-guba gid kayo mga kabyanan lang, ay daw hindi mo maintindihan kung anong itsura. Di sa nagligat to, sige talakay nato nga isyo, gin amat-amat to nila hakot ang mga ginpang tambak nila nga mga basura. Pero makaligat ang pinakasimana, kag hasta nga nag-election period, kag daw nag-ulan-ulan, why naman, nagpaimuyong naman ang mga bakhong, ang mga gintapan nila daw, ambot daw, kagamay lamang ganing agi. So ano ang update sila diri? May tsansa pa ba lang nga mahimos ang ining mga kag ma-repair ang ining gingguba sa mga kontraktor kag sang City Engineer's Office nga ano ni ining track oval sang Bacolod City National High School. Balikan naton pagkaligid gilamang banwa sang pila ka mga importante nga mga panumdom. Standby. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghinanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet ng WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga
tawo batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sa ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may buwan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok suni. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan gid sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kun daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante
importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalagip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog. Kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Baloon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrate, ang mineral sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidant sa tambo ang importante man para pabasko sa Gusto naman sa Journal of Pharmacology, ang tambo ang mayaras ang anti-inflammatory kag analgesic. May ara nga daw ginbombahan nga daw Ukraine nga ginbombardiyo sa Russia. May mga simento sa dalan lang nga ginpangbungkal, nga gintambak da. May kung ano-ano na lang nga mga waste, mga waste materials, mga construction waste materials, mga kabyanan nga gintambak. Ti imagine nyo na nga kanami kagakatahom pa siring nga ginahampangan sa mga estudyante sang una. May nagapractice di football, may nagapractice diri sang softball, may volleyball. Kay kuan mo ginahimo gid man iyang praktisan sa mga sports. Ti paano pa ni mapraktisan karon kayo? Tanawan niyo lang itsura sini. Sa nagligad nga mga binulan sa gintalakay naton ini antes mag-eleksyon, ginamata-mata naman ni panghakad, ginamata-mata naman ni panghakot, ambot nga
Makaligad lang ang pila ka adlaw nga hinakutay nila pagkatapos subong way na ginuntatan ang commitment sa kontraktor daw hasta lang nila sa kuan hasta lang sa tikal. Kagang isa sa surukton diri Banwa ang eskwelahan nga nagpasugot nga tambakan na dira kay sa bisan sa malipot na lang naton nga pagpang ino-ino ang isa ka school campus may ara na sa ginatawag nga do playground jabla tiki balo ka nagidya nga ginagamit sa mga estudyante dra na nagadlagan dra na nagapractice ang tanan nga mga sporting events mga sports bala dra na gina-practice magla sa basketball kay tiway daga basketball ipatambakan mo ya sa mga dutada nga kundi nagalalid yang mga ginpang kot-kot o yang patindugan sa mga building. Sige. So daw alang-alang si Engineer Agbunes no kun sige balikan tala na karon dugay-dugay no base nagahina yang signal. No sige lang balikan lang naton basta amo ni Banwa. No ato dinhi nga sige-sigihon ka komentar tubtob nga magahawan ang ini nga area. Sa sunod nga tuig o sa sunod nga school year Banwa may dako ang posibilidad nga 100% face-to-face na kita. Face-to-face classes. Ti may mga madamo na nga estudyante nga magabalik naman sa eskwelahan. Ti ano na lang ang matabo sini karon kay ang classroom okay. Pero ang palibot sa classroom hindi gidya okay. Tanawan nyo blaho sa Facebook Live naton. Kung hindi ka mo sini magpamuyayaw sa siniyang hitsura karon sang ila sini nga ang ila sini yang track oval sang una. Ay oo. Sige. 10 minutos Banwa ang nabilin ka bagadahan kita stag na nga launa. Balikan na lang naton karon dugay-dugay si Engineer Agbunes. Kuhaon ko na lang anay report ni Bumbo Ansin Dulsorilla ang ining sabahin Banwa sang sabahin sang ginmando karon sang Energy Regulatory Commission o kon ERC nga ang Central Negros Electric Cooperative dapat mag-refund. I-refund nila sa mga konsumidores ang overcharging. Imagine nyo na Banwa, nagasigi lang kita bayad sa Silico, sa mga nagliligad, nagasigi lang kita bayad, katingala kita nga kadako sa atong ginabayran, hindi man pwedeng hindi ta magbayad, kay kung hindi ta magbayad, utdan ta kuryente, magadulo mga aton nga kagabihon, magainit ang aton nga pamatyagan, kung hindi ta makapandar electric fan o kung aircon. Di kinalanong ginato magbayad. Bisan dako ginagwanta naton. Mabayad kita kung isa maulo atrasar lang pero mabayad gid kita. Kay utdan ka kung di magbayad mo. Sus, sa likod sinigali Banwa, may mga overcharging nga nakakatabo kag ang ilang nasukot ang sobra nga sukot sa aton kung sumahon Banwa naglabot sa pila ni sobra 200 milyones mo. No? Ang ilang kuha sa aton sobra naglabot mga kabyanan sa 238 milyones ka pesos. Ti ang ERC o kon ang Energy Regulatory Commission nagmando karon siya nga dapat ibalik nyo na sa consumer sobra-sobra ang inyong sukot sa dapat nga pagabayaran sa mga konsumidores. Ang sobra nga nasukot yun naglabot sa 238 milyones ka pesos. Although nga kung i-refund din sa tanan nga mga konsumidores sa Silico, gamay na malaling iguan. Pagkalabot sa kada tagsa ka mga consumer, gamay na malaling iguan sa 238 milyones. Pero dapat gid nga iuli. Kay kung hindi pag-iuli ini sa consumer, hindi karon makadto ang 238 milyones ka pesos. Dini karon makadto? O basi matupa bala sa lain nga mga kamutaw? Yari ang report sa piyag kalinya
ni Bumbo Ann Sindol Surilla. Bumbo Ann, please come in. Bumbo Ann? Okay, sige, 8 minutos ang nabilin kay magadangat kita sa tag ng alauna. Diri sa aton nga pangalagad sa palatuntunan Bumbo Hanay sa Udto. Sa piya ka linya Bumbo Ann, please come in. Yes, Bomban. Oo. Refund sang Central Negros Electric Cooperative o kon sang Seneco ining 238 million pesos. Nga ginapabalik abi sang ERC o kon Energy Regulatory Commission sa ila no sa mga member consumers buta malon sa aton Bomban nga mga member consumers kay suno gani sa pagpahayag kag sa explanation ni Norman Polientes, si Engineer Norman Polientes Bombodan, siya ni ang sa corporate planning, no? Corporate planning head sa Seneco o kung sang Central Negros Electric Cooperative. So, according sa iya, Bombodan, di sila may mga justification na yung Seneco o kung sa Central Negros Electric Cooperative during that time. Kay to them, Bombodan, supposedly, para ni sa ila, Bombodan niya, hindi man tani, nagakaangay kung nakadapat ang refund, galing ti amuning findings niya sa ERC. So, ngimuon nila, tumano nila ang refund. Pero Bombodan, that doesn't mean nga hindi sila bato or mag-file sang ila nga motion for reconsideration. No? O kung ang ginatawag nga MR. But syempre, pending inang MR o kung ang motion for reconsideration, siyempre, because nga executory, amo nang ginahambas ang ERC, nga dapat ibalik sa mga konsumidor, effective. Bombodan, subong iya nga bulan sang Hunyo, no? Diba la, mabayad na kita. So, mas sa mga billing naton, ma-reflect na inadira. So, ang 238 million, ang himuuna sang Seneco, sunod to sa ilang nga explanation, Bombodan, is 11 million per month o kung 11 milyones tagsa iya ka bulan, no? 11 million per month Bombodan sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So until nga maano na nila Bombodan matapos maubos na. Basta nga maubos. So amo na nga 11 million per month lang ang i-refund nila. Bombodan na hanungod sinisang Seneco kung sang Central Negros Electric Cooperative. Kaya syempre, i-execute gina nila dapat. Although again, may ara pa na sila sang plano, may mga remedy sila Bombodan nga luyag nga i-exhaust man bala ang Seneco o kung ang Central Negros Electric Cooperative Bombodan. Pero again, tiwai sila may mahimo because nga mando na siya Bombodan under the law, ginamando na sa ila iya sang ERC o kung sang Energy Regulatory Commission. No? Nga dapat para si ERC overcharging ina siya Bombodan, no? Pero sa Seneco naman yang ila term to yati over recoveries, no? So Bombodan sa dugang nga pagpahayag pamatian bala naton ang kabahin sa aton iya nga interview sa corporate planning manager sa Central Negros Electric Cooperative nga si Engineer Norman Polientes. PSA are approved by ERC. So ginatanaw namon if there are provisions dira sa PSA which has triggered the variance nga nagwa sa amon lain, nagwa sa ERC lain. So we are trying now to identify those provisions and we have that's why we want a conference with the ERC in order to give clarification or enlightenment particularly on those provisions that has triggered a difference, a variance in the output of ERC and the output of Seneco. So that's why letter B, to review the ERC template, why Seneco output is different from that of ERC. So that is a big question now on the part of Seneco, and of course it will take time for Seneco to fully analyze and to fully identify what triggered the variance sa Seneco output kag ERC output.
representation. So let's wait sa susunod na kabanata, no? Because what will be the result of Seneco's analysis? What will be the final finality of those variances? So that remains to be awaited in the coming in the succeeding months, because conduct pa kami sa conference with ERC regarding sina. But it was mentioned a while ago that whatever is the order of ERC, i-implement kinayasang Seneco. So, Bombodan, ang member consumer sa karon sang Seneco kung nagpamangkot mga kauturan tapi lagid kita tanan, no, Bombo Daniel, nga mga member consumer te 213,950. This 213,950 ka mga member consumers nga nasakupan sang Seneco, amo ni siya maka-avail sang refund. Although Bombodan kadako sang amount, pero ti syempre pag abot na iya kay i-divide man na iya sa aton depende sa konsumo mo. Ti mga sulintim mo sa jutay na, pero amo na mabalik na Bombodan sa mga member consumer, no, nga na over recover based ang Seneco during that time, no, o way back 2014 to 2017 Bombodan. Yes. What is the difference between overcharging and the over-recovery? Ti amo Bombodan. Kay para Why yung Manila Seneco, to explain they are using over-recovery rather than overcharging? Inabala because nga gusto nila i-sugarcoat ang matutuod nga natabo nga ti siyempre kung magsiling nga overcharge daw ka lain pamatian sa konsumidores. Ang recovery Bombodan kay para sa Seneco may standard man na sila nga sukot. So that is why to them why na sila admission Bombodan nga overcharge sila during that time. That is why nga para sa ila nga remedy at kundi may MR sila kay for them wala man sang overcharging. That is why nga naka-over recover sila. Amo nang term nila, amo nang explanation nila Bombodan. Pero hambal ta nati may legal remedy sila kay gusto man na nila i-refute but then nagahambal ang ERC nga if final and executory, so ibalik nyo na sa mga member consumer. That is why Bombodan pending gani ni sang ila yung MR kung anong exhaust man nila nga mga legal remedies kaya yung MR nila Bombodan gina-deliberate pa man lang na nila but they're considering it. Pero nagapati sila nga may ara sila over recovery. Sa ilaya to them Bombodan wala wala sa over recovery. Kay may MR sila mo kay that's why i-refute na nila. Pero since Bombodan nga amuniya ang statement, amuniya ang pagpati sang ERC, so syempre kay ginamando na sa ila Bombodan kay sa ERC maya nahimo sila nga over recoveries, so bayran nila. Pero Bombodan why na sila nagdulog dira, no? That's why may mga variant to lang gina-discuss kadalom na kung si Engineer Pulientes basta Bombodan mabayad lang si Seneco pero Bombodan ma-exhaust sila sa karon mabutang na sa karon sa ginatawag nga ginabalang ganing kung sa legal term kay hindi kita abi abogado mo, no? Pero may legal term na nga mutan academic na nagkaroon nga mag-file ka pa sang MR nga ginsunod mo man gali ang ginmando sang ERC. Titani hindi ka gidya magbayad kay panindugan ka man nga wala sang over recovery nga natabo or overcharging nga natabo. Bombodan, balo ka kasuguan naton, hindi mo man na iya mabali Bombodan mo, no? Di bla? That is why nga sa Seneco, may mga legal remedies sila, pero amo na bla, ginahambal bala Bombodan nga pareho na ma-file na guilty ka, mambal nga why ko na iya, do mga mo man gyapon sina Bombodan So, in short ma-file lang ya MR ang Seneco, why sila na iya may mahimo Bombodan, kay ma-compromise man na sila. Exercise in futility. Okay nga ma-file ka pa sa MR tapos nagkuan ka na preparar ka na sang 11 million nga i-refund mo kada bulan. Oo. Bombodan kabalo ka sa mga kasuguan gani amo na lang ginhambal nga sa Seneco. Kasuguan may be harsh to the Seneco pero amo nang kasuguan naton mo kasuguan na Bombodan may ginasiling nga when there is law there is
When there is law, there is remedy. Mm-mm. O, So, amo na. may remedy gina. Oo. So, battle of the lawyers naman na matapos na Bombodan. Paano na sa Seneco? Paano sa Seneco bay ma-justify man ang ila kaugalingon? Pero ang kamaturan diri Bombodan, maano sila. Ang kamaturan nga mabalik sila. mapain sila 11 million kada bulan para nga kada bulan. i-refund sa konsumidor. Yes. Amo Kaya na ang siya matabusin na karon niya abi kung i-grant abi nga mapamatud naman nga wala sila sang over collection, bawi o naman sa consumer? Kaya amo nang ginambal Bombodan sang nga we will cross the bridge when we get there. Kung Okay. naman ang mga makamon naman nga mga legal naman nga mga tikang nang himuon sang Seneco. But as of this time, ang klaro lang nila ginahambal Bombodan, i-refund nila Pero ang mga member naglibog ng ulo ko consumer. nga nakakam up na sang amo sini nga mando ang ERC nga hindi ba lang nga sa mga kaangay sini nga mga ginahimong investigation, hindi ba lang ginatagaan ginaligwa ang natungdan sa pag-clear sa iya sang iya sini nga ngalan abi Central Negros Electric Cooperative, hindi ba lang ginatagaan ginaligwa nga ari kamo diri nga over recovery i-explicar ni abi. Why na silang gintagaan sa mag-explikar? Mayara gid na Bombodan kay mga hearing man na hindi man na Oo, pwede hindi ba? nga sila. Hindi ba daw mo gina? Di ba sinapaslawan sila sa pagguhan, sa Yes. pag-explikar sa ERC? Definitely Bombodan iki nakakam up ang ERC sini amo man ang hambal gani. Pero Bumbuan, yes. kaso kung napaslawan sila sa pag-explikar sa ERC nga wala sila patian sa ERC, kaya ang mga consumer, explikaran lang mapati na malani kay kung di magpati, utdan ng yapong kuryente. Kung hindi ka kabayan, utdan yung yapon kuryente. Nagawan bill policy na nga ng Seneco man subong Bombodan ang mga member consumer. Ang reaction sila sa Power Watch? Oo, gani man. Anong reaction ni Mr. Winnie Sanchez ang Power Watch? Pagsiling abin ni Engineer Pulientes, kasi niya, why isang over recovery nga natabo. Ya ma-file kami sa MR, pero samtang ma-file kami sa motion for reconsideration, mamatamat ang bibayad Ano ang reaction sinisang Power Watch sa ihan mumbuan? Oo, gani man. Definitely, may reaction gid si Mr. Winnie Sancho dira Bombodan sang Power Watch. Baloon tabi bumbuan, nason? Yes, no. Pero amo ning klaro nga ginhambal sang Seneco Bombodan, mabayad sila, no? Ano ni gani pagtawag, ma-refund sila sa mga member consumers ng 238 million sugura nila sa 11 million this month, this billing period subong nga bulan sang Hunyo, subong nga June 15 Bombodan. No? So Bombodan, bumbuan daw hindi man gyapon nato mabatyagan ang 11 million na sa damo sa aton nga mga konsumidores. Kung tunga na pila man lang mabaton siguro naton ang ma-refund sa aton da. Pila man lang, depende sa konsumo mo, Bombodan mo, may computation na sila. So, pila lang man na, sinintimos or piso-piso So, amo na, no, kahit 200, hambal ko na gani kina, member consumers ng Seneco, 213,950. Amo na siya, amo na kadamo, Bombodan. So, Bombo Daniel, amo ni so far, ang update, report nato ni Madulong para sa pagpangalagad sa bombohan ay sa Udto, ini si Bombo and si Dolsorelia para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall. Number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Salamat gid bumbuan Sindol Sorilia. Di amuni kadako banwa ang ginpahayag sa ERC o kon Energy Regulatory Commission nga overcharge ang ilayang term overcharge. Ang term naman sa Seneco hindi na siya overcharge kundi over collection. Over recovery. Ayo. Siling sangkwan sila sa mga consumers kinagapamati subong siya. Seneco ka over kung siling sang kilala kung maglakat do naghabyog ang balikawang kag nagataas ang kilay niya gasiling siya banwa siya Seneco ka over ayo di sige lang no? At least nga bisan pa nga do hindi konforme ang Central Negros Electric Cooperative sa gyapon mapain sila sang 11 million pesos nga kada bulan nga tubtob nga mahilob bayad refund ang 238 million pesos
nga over collection. Apisar pa nga may motion for reconsideration, pero I doubt nga mahatag mag-grant ang motion for reconsideration way man ko nagpanguna sini. Pero base bala siyado kataklaron ang motion for reconsideration kay tungod banwa ti masiling man ng ERCT nag-file ka mo motion for reconsideration ang inyong act nga nagbayad nagsugod na ka mo refund is admission of guilt na siya, no? Admission of guilty, how come nga ma-file pa kamo sa motion reconsideration? How can we grant this motion of for reconsideration if you already accepted, no, sa akusasyon sa inyo o ang ginbaton nyo na ang inyong kapaltahan kay ang ining pagbayad ninyo amat-amat nagapakita lang ini nga nabaton nyo ang inyong kapaltahan. Di amo na, no, banwa. Ang mabudlay sa diri. Ang importante may aras ang refund bisan pinisos-pisos lang na kay kung wala sang refund base ang ining kabugusan sang 238 million lang matupa sa kamot sang iban. 9 minutos ang nakaligad sa tang nga launa. Mangin kaupod man nato dugay-dugay si Congressman Greg Sataya, ang aton congressman diri sa Lone District sa siyudad sang Bacolod. Okay, baluon naton kung ano ang natabo sa ila adjournment, no, sa sesyon kag pagkatapos ang ining update sa transition team nga ginatukod kag ang sa transition process nga ginahimo subong pagkambyo na sang administrasyon from former Mayor Bing Leonardia to incoming or outgoing Mayor Bing Leonardia kag incoming Mayor Albi Benitez. Kasabay niya sa Vice Mayor kag Congressman wala man sang pagbag-o kay sila naman yapon ang ginpili sang tawo. Si Vice Mayor Elcid Familiaran kag si Congressman Greg Sataya. Ang isa lang gid sa nakita ko nga nangin ang nangin maayo nga ang nangin taksan ang nangin talaksan sa aton nga mga pumuluyo agud nga magapabilin sa pwesto sila ni Congressman Greg Sataya kag ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Amo nga sa pagpandemic daw ka visible gini sila ya. Although nga way man to magkulang sa pagtrabaho si Mayor Bing, galing kay ang pagtrabaho niya virtual, no? Sa mga meeting sara virtual kay ti siyempre may kakulba man nga basi ma-virusan. Pero ining duha si Congressman Greg Sataya kag subuman si Vice Mayor Elcid Familiaran way labot nga virtual si Vice visible pagidya, no? Siya dugidya kabakas maglibot sa bilog nga syudad sa Bacolod. That's why sa pag-eleksyon, no, na retain ni Congressman Greg Sataya ang iya sini pagka-congressman kag subuman si Vice Mayor Elcid Familiaran. Okay, sige. Si Congressman Greg Sataya balik lang kita pagkaligad ginabang sa pila ka mga importante nga mga panumdum. Standby. Ano ang masaming nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor.
Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila-bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittle brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories nga gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo-bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Kabumbo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kon ang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety, ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates. Pabalik na mga kabiyanan sa ito ng pag-alaga diri sa palatuntunan, bumbuhan na isa to 14 minutos na nakaligad sa tagna ng ilauna. Sa piya kalinya ang aton congressman sa Lone District sa Siyudad sa Bacolod, Congressman Greg Gasataya. Congressman, maayong hapon, welcome. Bumudaan, mayong hapon simo, may hapon gid sa aton ng mga tagpalamati. Daw nag-adjourn na ang session sa Kongreso. Ano ang mga nagkalanabo to, Congressman? Well, Bumudaan, it's the usual nga proseso nga nagkanabo. Simultaneously sa House kag sa Senate ang pag-adjourn sang 18th Congress, no? As we prepare sa pagsunod na sa bag-o nga termino man sa mga opisyales naton diri sa pungsod, no? So paano na Bumudaan, no, at least pag acknowledge, no, kung kada sino mga members, then sang mga kung may mga harapan naghiling gawon nga mga bills nga ginpang pasar, no, but basically kung napasar sa House kahapon, hindi naman na makahingagaw sa Senate, so most of it will be refiled naman sa pagsulod sa 19th Congress, Bumudaan. Kag sa 19th Congress may mga panibag-o na nga mga faces, no, may mga new faces na sa lower kag sa Senate. That's correct, Bumudaan, no? Kaya kadamo man like kahapon about 50 plus siguro ka-members ang House ang nag-graduate, meaning nag-end sa ila third term, no? And then naturalmente may iban man nga naglain ng posisyon, may iban man nga wala abi naging successful in the last election. So basically we will have a new batch of Congress comes effective June 13 yung time. So may mga kwa naman may mga reshuffling naman nino sa mga chairmanship, sa mga komitiba. Agi mo ginapananaw, Congressman, sa din kaihan matupa naman? Well, sige pa man kita obserbar, no, sa lakat sa Kongreso, no. Although ang speakership is very very clear, no, ang pagsulod ni Majority Leader Martin Romualdez as the next speaker sa Kongreso, no. So on my part, sa 18th Congress o sa 17th, we were Vice Chair sang Higher Education. Sa buong 18th Congress, naging Vice Chair kita sa Appropriation. So possibly,
dara gyapon nga mga linyada mamudan ano kiti ang aton nga ginapili nga mga komitiba kung anong mas makabulig sa aton diri as Bacolod, which is our priority mo. Pero kung sa ikaw lang abi papilion personal, sa din kagidya siling abi nga daw nanamian ka nga komitiba? Well, Bambudan, ang vice chairmanship sa Committee on Appropriations na kung nabulig dira sa aton sa Bacolod, especially if we push for some priority programs, priority projects for Bacolod City, dako gid na yung mabulig sa aton Bumudan. Kaya although vice chair ka sa Committee on Appropriations, but that is already considered as a committee chairmanship no, of a major committee sa House. No? Doon mo ni pinaka-unique abiya. Bisan vice chair ka, pero ang imo function is already that of a chairman of a major committee sa House. Okay. Ang mga, halimbawa ikaw last term mo na ini, ang mga last termer nga mga lawmakers, mga kangay si Bobby, do may arag iba na mga gagmay nga mga pabor-pabor nga ginatag sa bahin sang pag-assign sa committee ba, Kong? Well, Bambudan, usually if you are a senior member of the House, no, medyo may due time man nga kortesiya no, ginahatag no kay usually amo nang laban nga mga chairmanships no, makakuha ka preference. Although kung iban gani second term may mga committee chairmanship man no. So bintaha kung third term ka senior ka na congressman. Oo, sige. Balik kita diri sa syudad sa Bacolod, ikaw ang nagpamuno sa transition team. Kumusta na subong ang dalagan sa transition? Bambudan, continuous ang mga meetings namon sa transition committee or transition team naging create ni Mayor-elect Albi. No? When I left Bacolod kahapon, nag-meeting pa kami Monday, Tuesday, and over the weekend. No? Pag-plastering agaw sa pila ka mga documentation, pag-meet sa pila ka mga department heads, no? Pag-meet sa pila ka mga most likely magapungko man no nga mga opisyal sang syudad no mga koterminos na mga opisyales ang syudad so mo ni gina-preparar gid namon man ni Mayor-elect Albi upod sa iban nga kabahin sang transition team Bambudan. Kaya ang number one purpose gid sa isa ka any transition team is to ensure a peaceful, smooth and orderly turnover of the administration from the incumbent to the incoming administration Bambudan. Amo gani pero sa subong ay makamosamay na encounter nga daw kabudlayan sa transition. So far Bambudan wala pa man no. Hopefully once ang mga expected documentations nga i-submiter as what is being required by the DILG memorandum, mabaton sang transition committee para at least makabulig man, makapreparar Bambudan. Kaya we have to consider nga ang incoming administration also has to prepare sang pila ka mga importanteng butang. Like for example, ang facilities, number 2, ang pundo nga balance the next 2 months which will utilize for the delivery of basic services. Number 3, ang number of contractual or job order employees nga kinahanglan ni-hire. Although ang yan stand ni Mayor-elect Albi when it comes sa mga JO Bambudan is he is going to hire only what is needed, no? What is needed by the department. Meaning kung ang kinahanglan lang for the delivery of services is about 500 and 500 lang. No, he will not appoint more than what is needed by every department for that matter. Muna nga nagasigi kami meeting with the department heads. But at least we can get the feedbacks and or ginpangabay namon sila nga kung pwede man sila makaprepara na daan sa ila wish list, sa ila mga plans sa ila respective ng mga department sa syudad. Okay. Wala man sang okay man lang, smooth man lang ang sabahin sang transition team sang outgoing kag sa incoming. Wala pa kami makapungko Bambudan. Wala pa. Hopefully the DILG, hopefully the DILG can already arrange an initial meeting with the transition team no of the present administration
to that of the incoming Bombodan. Aha. Sa pagsulod ni Mayor Albi Benitez, no, may damo na yung nagasiling abi nga basi ka damo na gid sang halos tanan nga mga job orders magkalakwa na. Magpanghimos na kay may tanan-tanan na baguhon although nga gambal man ang sa kampo ni Mayor Albi nga daw may mga ipang retain man. Daw mo gimana ang matabo kong? Well, Mayor-elect Albi will stick to what he stated previously when it comes sa mga status ng job order. Again, a basic requirement or a basic position dira is he will only hire kung sino ang kinahanglanon or anong kadamuon na kinahanglanon sa respective departments. No, number 2, ang iya statement was there are those na pabilin but ang ila contracts ang present ka mga job order definitely would expire by June 30, Bombodan. So he will hire subject to the need. No? And then number 3, hindi pa man siya hatagid sang complete grasp as to the number kasi the first place why pa man kami sang may nabaton na any budgetary document coming from the city, Bombodan. Pero eksakto gid man nga report nga daw ka damo gid sa mga job order subong kag posible sa pagbulos ni Albi, ni Mayor Albi, mabuhin-buhinan ini siya kamo tong hambal mo gid nga sunod lang gid sa kinahanglanon ang i-hire. Hindi ko makahambal exactly kung ano kadamo ang job order employees Bombodan sa present administration because I don't have the complete data no as to how many probably sila na yang makahambag Bombodan. But I agree with you sa statement and we will stand by that nati ang i-hire lang ya as needed sang present administration. But again, it will depend kung pila ang available nga pundo na nabilin sa every department. No, with regards niya sa job order employees, kasi ang ibanda ng mga pundo, no, like for example, ay mo maintenance of operating expense, iban pa nga or personal services, no, meaning sweldo sa mga regular employees, ara na niya budgeted na niya up to the end of the year. No, it's part of the 3rd and 4th quarter Bombodan. Then lang taon taman kung pila ang pundo nga na-utilized no, for implementation of projects, no? Pila pang nabilin nga pundo for the 20% development fund, so on and so forth. But those things can only be determined once may mga kompleto na documents coming from the present administration. Okay, sige. Congressman, salamat gid sa imong oras kag may hapon sa liwat. Salamat man Bombodan, more power sa inyo, may hapon gidara sa aton mga kauturan sa Bacolod. Si Congressman Greg Sataya no sa Lone District sa siyudad sa Bacolod. 26 minutos ang nakaligad sa tagnang launa. Diri sa ato na pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. Magabalik kita Banwa no sa pagbalikan naton karon dugay-dugay no sa atong pagpanumbalik si Engineer Agbonis no kay doon alang-alang to ginagyang signal sa internet. Now balikan naton si Engineer Agbonis pagkaligad lamang sa pila kami importante nga mga panumdum. Standby. Matapos nga nagbalatian ang bugo sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa inik infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade o kon subtype
ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amo man ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba, kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, shock, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang Pabalik mga kabayan sa ato na pagpangalagad diri sa palatuntunan Bumbuanay Soto, 32 minutos sa kaligid sa Tecna Ilauna. Sa biya ka linya si Engineer Alan Agbunis, ang aton nga City Engineer. Ibalo naton kung ano na ang update kag tagaan taman kabay nga pressure para nga matapos na ni ang ang kausan naton nga matinluan na ng ang track oval daw sa Bacolod City National High School naginatambakan sa mga basura gikan sa mga construction site kag pati mga
kung ano-ano lang daya nga halin sa construction site ginapang ula dira. Okay, sapya kalinya si City Engineer Alan Agbonis. Sir, mayong hapon. Mayong hapon, Bumbudan. Sir, kumusta na ni ang sabay itong problema to sa City High kay sa nagligad sang italakay nato ning isyu ti daw nagsako man to ang pagpanghawan pero na notice sang pila ka mga nagakadto sa eskwelahan nga do naguntat naman to kag kadamo lang gyapon ambot kun sa pagbukas ang klase sining next school year kun mahingagaw na nga mahimo, sir. Amo gani Bumbudan kay suno sa kay Engineer Sibalyos ang aton project engineer. Mga katunga nang gidman kuno ilan na hakot galing sang nagligad ni daw sako bla inulan. Ang lugar kuno nga ila pag ulaan to daw hindi sila ka penetrate kay do kadanlog. Okay. Yung tagaan ko to sa instruction nga pangitaan sang iban nga alaryahan kay kinangano na ang lugar bla. Mumangani kung daw wala sang laryahan na damo man ipanawagan ta sa gusto magpatambak sang actually ang arad na subong mga kuan asa mo do ano tawagan na filling materials. Amo gani Bumbudan galing kay kabudlay bala kung sa private mo sa area nga basi masala naman ta nga ginanegosyo ta. So magaling naman. Mangita kita sa lugar nga iya sang more or less iya sang gobyerno para nga wala isyo. Amo gani iya pwede ta man matambak siguro sa basi may mga area diri nga daw manubo-nubo bla nga iya pagkasunod sa Bacolod nga pwede naton matambak dira halimbawa to sa property naton to sa Abada Skyway to pwede butangan to, sir. Diri namon Bumbudan gina area sa likod bala sang aton bala gina construct Coliseum kay madalom-dalom dang area. Galing kay sa subong daw ang dalan bla daw madalog para sa ila. So pero tinguhaan nila kuno tinguhaan nila na may instruction ko to. Pero hindi na daw 100% nga mga gintambak sa City High. Iya ka City Engineer's Office may araman dra nga gintambak bala ang kontraktor. Correct na Bumbudan kay hindi lang na iya sang City Engineer's Office nga mga waste material pati man iya sang kontraktor. So subong ang kontraktor nagmatamat manda pangawan sa ilang lugar. So ipadala na lang namon ang pagpawan sa ila. Sige mas mayo gid sir kung may ara kita sang timeline bla time frame nga at least may ara bala sang goal kita nga sa muna nga bulan matapos na ini kay sa next school year siguro may payag ang aton nga DepEd Secretary nga basi mo 100% face-to-face classes na. Hindi madinay kag ako mismo nakasaksi nga inadang area sa una sang wala pa mag-pandemic kanami pa nadang area kay dra naga-practice football, may naga-volleyball na dira kag kadamo sa mga activity nga ginapatigayon sa sinang area nga sa subong daw mangin imposible ini kung hindi mahimo, sir. Correct ina Bumbudan. So sige lang kay tagaan ko ni sila timeline na makita posible basi before sang opening para magamit ina sa eskwelahan inang area. Okay, sige. Sir, salamat gid sa imong oras kag sa imong commitment. Okay. Thank you man Bumbudan. Dapat tayo magkabinan si Engineer Alan Agbonis no aton nga City Engineer. Ti may timeline na ginakuan man nga igin plastar. Nga dapat tagaan gid sang tion nga mahakot hindi di siya ka mahawan kay manugbukas na sang klase mo kalain man sang tanaw yung lang itsura siniho. Kag uldo nga daw may igin panghakot o sa nagligad pero pila lang man to ka truck na panghakot ang halakoton pa di siguro masiling ka may shin pa ka truckload siguro may ara. 38 minutos ang nakaligad sa tagnang una diri sa tunong pagpangalagad sa palatuntunan na bumbuhanay sa udto. Kuha naton man ang dugang report ni Bumbo Carla May Defensor. Ining sabahin banwasang ginaligar nga abduction nga nagaluntad kagapon pero nakabalik na to ang biktima
Pero do kadalo man sang istoryas na diri, daw ay mata may magkuha gid nga klarong impormasyon mismo sa biktima. Basi iya may prakaso bala ini sa ilaman niya nga grupo. Kung nga ang kuha ni siya kagapon kay sa santo sa makita sa CCTV daw ay man puwersa gani daw, although nga ang mga nagkuha sa nga suspitsado hindi makilalaan, pero daw wala man sang forcible kwanabi nga nga pamaagi daw nga ginimo ang mga suspitsado para nga mapasakay ini siya sa iyang kulingon ng salakyan kaga dalon, no? So tiyan man ni balon naton kung ano nga pinaka latest nga investigation sa ang aton nga mga otoridad, mga kabiyanan sa sining nagaluntad nga alids o kung ginaaligar nga abduction. O naton ang report ni Bombo Carla May Defensor sa piyak nga linya, no, may kaintanan sa siniyang ginaligar nga abduction. Okay, sige. So sa liwat, no, sa nasiling na nat sa aton nga o kung sa nasiling naton nga daw ini nga kaso daw isolated malang ini, no, kag daw hindi pagid mapatod kung bala ini isa ka abduction o kung ano nga sistema. Basi ginulam lang to ang ining biktima. Kag may ginakuan lang, may ginatransaksyon. Yari report Bombo Carla May Defensor, please come in. Yes, Bombodan na abduction at kagapag pang-hold up ang ginalantaw diri subong Bombodan sa aton sining nga kapulisan sa Police Station 6 ang natabo kay Apuhin Bombodan kung sa diin ini siya o kay Ricky Von Apuhin kung sa diin gin-abduct ini siya sa area sa Adelpha Street, Barangay 40, Bacolod City sa Miyerkules sang aga Bombodan. Susunod kay Police Major Leo Escobar, so ini siya Bombodan palitatlo ini sila Bombodan, no? Mayara ini siya duwa ka abyan nga upod na mahaw ini sila o kung nagkakaon ini sila dira sa area sa Libertad Bombodan sa mapabalik na ini sila kung tani. So isa nila ka upod nagsipak na ini sa ila, then duwa na lang sila ang nabilin Bombodan sa hinali nila nga may nagapalapit nga 3 hasta 4 ka mga kalalakian kag ini siya Bombodan na dala na ini, no, kung ipapasulod sa iya kaugalingon nga salakyan. Pero isa yan niya kaupod sa gilayon man nga naglakat man na Bombodan, no, sa luntad akon sang ginpasakay na ini siya sa 4 ka wala ka mga nakilalaan nga mga lalaki Bombodan. So suno kay Police Major Leo Estopa Bombodan, wala sa resistance nga natabo sang ginpasakay ini nga biktima Bombodan, no. So ini siya tinakitaan ako na ano na ini siya Bombodan, no, nakita lang ini siya dito sa may area sa Bago City Cemetery Bombodan. Kagang iya siniya nga salakyan ang nauna nakita dira sa may area sa Barangay Kabug o kung una nga na-retrieve sa area sa Barangay Kabug Bombodan. Ting iya siniya ginhimo gin contact kay ang iya sini nga pamilya kaga dito na ini siya nga nakuha kagin sa giling gindala pa ini siya sa area sa Police Station 6 Bombodan para for interrogation. So wala pa gid sang maginhatag nga information pagid, no, ini nga biktima Bombodan. So ano pa lang initial pa lang gid nga mga infos ang nakuha sa iya kay tisuno kay Police Major Estopa ano pa ini siya, no, ara pa sa na trauma ini siya Bombodan sa natabo sa iya kag ang may mga ginapamangkot sa iya nga hindi niya pa masabat Bombodan. So may posibilidad nga kilala nila o kung kilala niya ang nagkuha sa iya Bombodan last Wednesday sa aga Bombodan. So mayara sang unod ang iya sini nga kahita mo ni kagabi nga sunod sa statement nga mayara sang nakuha sa iya Bombodan, no, cellphone kag iya sini nga kahita. So mayara sang unod nga 50,000 pesos. So may kwarta ini nga biktima Bombodan. So agent ini siya, no, sang e-sports o kung mga online na Bombodan nga mga nga mga sports bala Bombodan. So sa una ako sang wala pa na illegal ang isa Bombodan, ti isa man ini siya sa agent Bombodan, no, ti kay subong ti illegal na ti wala naman gid subong may may
hikot sini nga isabong bombadan. So ini siya before agent, ini siya sang isabong bombadan. Pero susubong agent pa nin siya sa gihapon sa mga billiards, amo to ganing bombadan nga at sila nagpatulo sa area sa Libertad. Halin pa ini sila ya sa bilyaran. Kaupo na iya sini nga abyan bombadan. So susubong di padayon pagid ng investigasyon sa nga Police Station 6 regarding di sa nagluntad nga abduction na bombadan. So far ining biktima ti ano naman ini siya no, ara na ini siya sa kustodiya sa iya sini nga pamilya, agaliti bombadan na ano gid siya no, emotional gid ano gid nang na trauma gid ini nga biktima bombadan. So bombadan, pamatian nato ng pahayagi kan kay Police Major Leo Estopa. Those provisions sa PSA are dali lang. provisions dira sa PSA which kuan man daw hindi amo ang sulod sang tingog ni Estopa Bombo Carla. So anyway, ti ang importante nga na-recover siya kag waay si may malaing nga natabo sa iya. Way man ini siya sa mga gas-gas or mga lagob abe sa lawas niya. Sa bombadan, sunod to kay Police Major Leo Estopa, wala man sang mga lagob pilas man sa iya sini nga alawas nga nakita na bombadan na mula nagaling sunod sa ilang statement o kung sunod kay Police Major Estopa nang ano ini siya no, na trauma ini siya sa nagaluntad nga pagkuha sa iya kon abduction na bombadan ti Mayo lang kay ti wala sa iya na ano bombadan no, wala gid kumbaga bombadan hindi siya na ano ni ay isang mga nagkuha sa iya. So sang gikwa ini siya gali bombadan impusasan ini siya. So muna ang nakuha naton. Yes, impusasan siya sa mga nagkuha sa iya bombadan. Pero sang na-retrieve na ini siya dito sa area sang o kung nakita na ini siya dito sa area sang Bago, wala naman ini siya sa posas bombadan. Hindi yaman makilalaan ang mga nagkuha sa iya bangod nga may tabo ng iya siniyang nawong bombadan. Okay, sige, pero grabe man nga pagpang-hold up, no? I-abduct siya na kay dispisi hold upon. Ang usually, pag-hold up, pag dra mismo sa area, hold up. Hold up niya rin, siya, gindala pa yan mo. Abogin ka ni bombadan, kaga isa pa, may sarakyan sa kadala bombadan, no? Ginbilin lang niya sa may area sa Kabuk, kag siya dito siya sa Bagong nakitaan bombadan. Okay, sige, salamat kay Bombo Carla. Bombadan na may nag-report gikan sa patrol ni si Bombo Carla, may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo. Bombo. Nabatian mga kiba ng report sa patrol, update ni sa alleged abduction nga nagaluntad sa nagligad nga kagapon sang aga. Lima lang kinakabalik, kag nakapuli na ang biktima, kag ang salakyan recover man. Wala man sang dako nga kalitan ang tuga sa bayan siya salakyan kag sa sining mismo ang biktima sa ginaligar nga abduction. 45 minutos sa kaligat sa tag ng alauna, ginakulabos kita banwas ang oras sa ato na pagpangalagad. Diri sa palatuntunan na bumbuanay sa unto, danay na magkitabuas. Upod sa inyong anchorman, ini si Bombo Daniel Lecciones para sa Pambansang Radyo Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, basta radyo, Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox, apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious, kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na-eradicate na ini sa tung 1980, apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa ka sa isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited.
Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization o kung WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit o kung malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit o kung internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba o kung tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects o kung materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5 tubtob 7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheets ng WHO ng vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa kabalatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtob 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnan o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang koneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat. Samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini.
Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum kun mag-rub o kun magnusnos sang ice cube sa lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefit sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolaurin sa aton lawas. Ang monolaurin isa naman ka compound nga nagaangkon sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati ka ginhimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos ukon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi pagod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3 to 5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayuman nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, gina-nourish man sini ang aton skin deeply. Apang, importante nga pahanumdum. Rub it gently. Maayuman nga cleanser ang gata sang lubi bangod may antibacterial properties ini makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Maggamit na sang homemade nga coconut milk for it. Mayong hapon sa aton sining nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki. Sa mga naka-tune na sa aton sining sigabong nga frequency ang 630 kHz. Sa 6:30 sila lusoan sa inyo si tag sa Kamaradyo.
ang radyo nga normal nga pwede maliso. Kaangay sang radyo ko diri ho sa wala nga bahin sang akon sini iya nga ginahamtangan karon sa announcers booth sa akon sini nga tupad. 6:30 no sa lilisuan sa inyo si tagsa ka mga radyo mga kabombo. Sa mga maluyag dira magpabaylo by the way no, suguran ko na lang ni sa pag-remind sa inyo nga padayon sa gihapon na aton sini nga baylo radyo no. Kung may ara ka mo dira sa radyo nga hindi pwede maliso na kalansang sa isa lamang ka AM station na ginhatag sa inyo, dalaan nyo diri bayluhan namon sang bag-o nga radyo nga pwede maliso ang inyo sini nga radio dial kag may ara ka mo sang 1,000 pesos nga cash. So padayon na aton sini nga baylo radyo diri sa aton sini iya nga pag serbisyo sa gyapon sa inyo. So para nga kamo dira ang makapamati ya kag makapili kamo sa inyo siniluyag nga pamatian. So sa 6:30 kHz sa malabutan sa aton si Paguragwag. Hello, hello, hello and good afternoon. Sa hindi malabutan sa gyapon, welcome. Gina-enjoy kita pinagi sa aton sini nga live audio streaming. Pinagi lamang sa pag-log on sa official website sang Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Ang pambansang radyo ng Pilipinas, again, www.bomboradio.com. www.bomboradio.com. Gina-enjoy kita sa bugos nga Pilipinas kag sa bugos nga kalibutan. Kaara na kamo dira sa aton sini nga 6:30 kHz. By the way, mag-ulo andam kita kay diri sa may capital, no? Diri sa may syudad sa Bacolod karon. Grabe ang pagpanaguob, pagpangilat, no? Kag handa nga magatupa ang ulan no kung nagtupa na gani mga kabombo no gulugalom kag dulom ang palibot mga kabombo temprano pa so kinahanglan mag-ulo andam kita no kay I'm sure magatupa naman ni ang ulan diri sa aton siniya sa capital diri sa mga syudad sa Bacolod probinsya sa Negros Occidental. So ara na kamo dira mga kabombo sige sa nasiling ko na 6:30 kHz sa lisuan sa inyo sinitagsa ka radyo sa mabutan sa aton si Paguragwag. Sa hindi malabutan sa gihapon, welcome. Gina-enjoy kita pinagi sa aton sining live audio streaming. Pinaagi lamang sa pag-log on sa official website ng Bombo Radio Philippines, the #1 radio network in the country. Ang pambansang radyo ng Pilipinas, www.bomboradio.com. www.bomboradio.com, the official website of Bombo Radio Philippines. Kag syempre pa mga kabombo sa aton sini nga mga pinalangga nga mga tagpalamati sa aton si Masuki nga nagapamati naman sa ila sinitag sa ka cellphone kay aton sini nga cellphone kinahanglan well equipped embedded diri ang aton sini iya nga Bombo mobile app. Download din na ninyo sa mga wala pa naka-download pero sa naka-download na hello and good afternoon. Bation ang daguob no. So kinahanglan kadamo sa mga kaso diri sa aton no nga nagakaigo sang kilat no. So better nga hindi lang gid anay magpasayang-sayang no ilabi na gid sa field no kung pwede pa lang mag-ano gid anay magpasilong gid anay sa malayo bala nga hindi alam maggon sang kilat mga kabombo no kay grabe subong ho kabay pangati wala lang naman sang may maigo naman mga biktima sang kilat mga kabombo no sa pagpadayon sa gihapon kay mabatian diri sa announcers booth ang daguob kag handa nga pagtupa sa ulan mga kabombo no sa mga nagalantaw man dira sa aton sa Facebook Live. Hello and good afternoon. Subong man sa YouTube channel sa DYWB Bombo Radio Bacolod. So sa sining hapon mayara na makita sa mga kasaysayan ulo unwind kita na abi pungko da no. Magpulupungko mag-ulo unwind kay kinahanglan gid baya sa aton sining lawas ang mag-ulo unwind. This is just amo man ang time ko nga maka-ulo unwind ako diri. I'm just being myself, no? Kag kamo dira amo man ulo unwind kita, pungko kamo dira magsulusandig, kalimtan anay sa makadali ang mga problema naton, mga responsibilidad naton, ano? Inhale, exhale kamo dira para nga okay ang aton sinidugay-dugay nga pamatyagan kag makaatubang kita sa masusunod naton nga mga responsibilidad sa nabilin nga mga inoras no sa tunga sang karon nga adlaw kag antes pa man kita iya nga mag nakadto pa kari no abi pungko daanay kay maka-relax kita i-divert ang paghuna-huna. This is the time of diversion. So una mga katigulangan
Madulo diversyon ta, no? Di diri sa kapon lamang pwede kita makadulo diversyon. Okay? By just listening and watching and try to appreciate, no? Sa mga musika, sa mga matahom nga mabahanon ginapabati namon diri, no? Kay ginapabugal giniya sang Bombo Radio Philippines. Produkto giniya sa amon sini kaugalingon ng paindis-indis sa pag-compose mga original beautiful songs. No? Kag subuman ang aton sini iya nga basa sa inyo si makasaysayan, padala na kamo. Aber, I am challenging you, no, sa paambit sa inyo si makasaysayan ni email sa aton si email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Again, aton sini nga email address bombo_bacolod@bomboradio.info. Okay na kita dira, mga kabombo? Ara na kamo? Ati, sige. Without much ado, hariyo, isa sang aton sini iya nga palagyan nga makaulu-unwind kita by just listening and at the same time watching this beautiful song, no? May ara kita sang ipabati, no, sang sini nga ambahanon nga katahuman, produkto sang Bombo Music Festival 2020 edition. Mga kabombo, ang ining ambahanon, no, angot ini sa di bala passion nato, no? Ang aton siniiya nga passion, mga kabombo, sa aton siniiya nga mga makit-an nga mga butang o kung nagakahatabo sa aton siniiya nga palibot, mga kabombo, no? Kag ang passion naton, kag subong man ang inspirasyon naton, amo ini ang nagatulod sa aton sa paghimo sa mga bagay nga luyag tagid, no? Just like passion of composing songs. Amo ini ang inspirasyon kag summary sa sining ambahanon, mga kabombo, no? Ang inspirasyon sa piyak sa sining ambahanon nga produkto sang Bombo Music Festival 2020, mga kabombo. Amo ini isa ka encounter, no? Certain encounter kung sa diin ang boyfriend nakit-anay sila sa iya sini nga pinalangga sa kabuhi. Of course, no? Ang encounter, ang meeting with the girlfriend sa sini nga boyfriend. Ang una nila nga encounter, ang una nila, mga kabombo, no, nga pagkit-anay. Hasta nga eventually nagkilalahay. Hasta nga nagluyagay, hasta na lang nga nagpangaluyag, no? Hasta nga lang nga ginsabat. Kagamo na ni ang ila sining relasyon, no? Boy and girl relationship nga tub-tub nga sang ginasulat ini sang aton sining composer, no? Hasta subong yati ang ila sining nga pagpalanggaan ay ara, no? Ang composer amo si Mr. Francis Lazatin Jr. Kag ang interpreter amo si Danica Bianca A. Barcibal. No? Ini nga ambahanon katahom-tahom gid. May tigulo nga kung gusto mo ako. Meeting the girlfriend of the boyfriend until the relationship that continues up to this moment. Amo ini ang nangin inspirasyon sang composer nga si Lazatin, mga kabombo, sa pagsulat sa siniambahanon kung gusto mo ako, no? It is about a girl who wants more than just a shallow kind of love. Sa isa ka relasyon kung kaisa na wala man lang pulos, no? For the sake nga magka-boyfriend ka, for the sake nga magka-girlfriend ka, pero ang pinaka-meaning gid bala sang luyagay, no? Sang babae kag lalaki. How much more sa pag-asawahay, no? The meaning, the true meaning sa ginatuwag nga love, mga kabombo, no? It's not only shallow kind of love. Ang ini nga girlfriend gusto niya sa isa nga partner nga intindihon ang ginatuwag gid nga tinaga nga love, L-O-V-E. Nga kinahanglan ti pananggaon mo ang imo sini nga girlfriend. Himuon mo man ang imo sini iya nga papel bilang nobyo.
ara bala ang luyag nga tutuod gid, no? The true meaning of love. Ya amo na dapat ang gusto di sang babae amo ni, no, sa kung gusto mo ako. Naga-explicar ini kung ano ang ginatawag genuine kind of relationship. Ang maayo nga relasyon nga nagakinahanglan sang syempre no sa subong material and non-material things in order to survive, mga kabombo, no? Hindi lang sila nga luyag, amo nang ginatawag bala nga sa mag-asawa, no? Hindi lang sila nga pure lang yang nga luyag. Kinahanglan magihom man kamo para nga hindi kamo magutman. Amo man na, no? Sa old adage nga love flies out of the window when hunger strikes or when hunger knocks at the door and comes in, no? Amo na. So kinahanglan man ang ginatuwag bala nga mga material things, no? A good relationship needs both material and non-material things to survive. Pero magalas lamang ini nga pagigugma kung gina-value ang ginatuwag perseverance, kindness, dedication, kag faithfulness. Diri na ang ginatuwag nga pagkatampad, faithful to one another. Di sining asa subong nga grabe pa mo, no? Mainit ang pagbaton sa mga tao, labi na gid sa mga Filipino fans sang pagbulagay sang couple sa showbiz, labi na gid sa patag sang pag-amba ka pagkompose sa mamahanon. Ining mag-asawa nga Moira and Jason nga ti subong mga kabombo nagbulagay after 3 years of being together as husband and wife, no? Ti diri na di bisan nga kuntani may pag-uyog kag kadasma kay nobody's perfect, even relationships, no? Wala sang perfecto, even marriage wala sang perfecto. Pero kinahanglan nga ang tutuod nga paghigugmay mga kabomboya, that feeling nga genuine, no? Kinahanglan may ara bala sang will, no? That will to survive, that will that withstand the greatest test of love. Kung gusto mo ako explains what a genuine relationship has to have. A good relationship needs both material and non-material things to survive, but will last only if we value, no, amo niyo, ang perseverance. Di dali-dali bala nga mapukan or mapugday. Kindness. Ang kindness, dala na daang you have to learn to forgive, no? Kaya ti tao mo lang ang imo sini nga spouse. Kaangay man sa imo. Dedication. Kinahanglan dedicated kagid sa imo sini nga spouse. Sa inyo sini nga ginpromisahan sa tubangan sang taog sa Dios during your wedding day, no? Dedicated to love one another until the end of time, mga kabombo. So nasiling ko na gani sa marriage vows bala, till death do us part. And faithfulness. Amo niyang masakit sa relasyon, no? Sa subong ti ang pagkatampad. Kung kaisa ti amo ni ang kulang gid, no? Kay sa subong ang faithfulness huyang na gid, mga kabombo, no? So it's up to you kamo nga nagahigugmaanay kung tumanon yun ni. So this song is a message to all those who want and who are in a solid relationship, and for those who think the youth are rushed in decision about love, no? So ang aton gani kahapon nga mensahe diri sa Pampagood Vibes ta, kung hindi man lang kamo ready nga mag-commit sa sininga klase sa relasyon nga luyag sang Dios, nga hindi dapat mabugras, no? Pinaagi-abi sa pagpamana, pagpangasawa, kag papaidalom sa sagrado nga seremonya nga amo ang wedding o kung pagpakasal. Hindi na lang gid anay, no? Kung hindi pa kamo ready, kay forever commitment na yakon na gusto mo magpakasal, no? There's no way to go back.
pwede gid damo subong naga-divorce, no, nagapa-annulled, damo nagakabugras nga relasyon. O galing kay ti ang atubangon ta ang konsekwensya sa tubangan sang Dios nga amo ang author sa ginatawag marriage, no? So kung magpakasal dapat wala na isang uliay, wala na sang ginatawag nga isul o kung ibugrason, hindi na pwede sa tubangan sang Dios, no? So muni mga kabombo, ang ambahanon nga kung gusto mo ako. Produkto sang Bombo Music Festival 2020. Yari, ang interpreter nga si Danica Bianca A. Barcibal, agin amba niya ang compose ni Francis Lazatin Jr., isa sa mga nangin top 12 sang Bombo Music Festival 2020. Yari aton nga pamatian kaglantawon during the grand performance night sang Bombo Music Festival 2020 edition, ang bahanon Kung Gusto Mo Ako. Itong song na ito is ginawa namin as an inspiration sa mga tao na continuously nanliligaw o nanliligaw pa lamang, and sa mga mag-asawa na araw-araw nililigawan ang kanilang mga kasintahan. Yung important sa isang relationship is not yung mga material na bagay like chocolates, yung pera na pinag-aawayan ng mga mag-aasawa, kundi yung relationship, isang matatag na relationship. And yun yung kwento ng song na ito. Akala mo ba mapapaibig mo ako sa mga dala mong rosas? Mamahaling tsokolate ang pilit mong diskarte, magmukha ka lang galante. Kasama mo pa ang iyong barkada, patsintonadong nang haharana. Mga linya mong pangserye, wala naman sa sine, wag itadaan sa swerte. Kung gusto mo akong ligawan, wag mong daanin sa paspasan. Kung gusto mo kong makasama, higit pa sa kilig ang dapat mong mapadama. Puso ko'y mabibitas mo lamang, kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maruga, yaman mo naman ay di ko kailangan. Sana huwag kang paghihinaan, kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Di kailangan perfecto ang iyong mga galaw, kailangan lang naman may paninindigan. Alam mo na ba kung paano mo sa akin papadama ang iyong paghanga? Sana'y bigyan ng kulay eksena sa aking buhay, kung mahal mo nga kung tunay. Ang mahalaga ay sana di pa rin magbagong maganda mong katangian. Ang pag-alay mo ng oras, sagang di kumukupas at ngiting nakakalunas. Kung gusto mo akong ligawan, wag mong daanin sa paspasan. Kung gusto mo kong makasama, higit pa sa kilig ang dapat mong mapadama. Puso ko'y mabibitas mo lamang, kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag,
panghihinaan kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Puso ko mabibitas mo lamang kung iyong mapapawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko ay masipag, sana'y maruga, yaman mo naman ay di ko kailangan. Sana huwag kang panghihinaan kung tunay nga at tapat ang iyong nararamdaman. Di kailangan sumuko, may pag-asa ka naman kung tunay nga naman na gusto mo. Philippine Standard Time, just in 9 minutos na nakalipas sa tak na ang alas 2 sa hapon mga kabombo. Amo yan tong aton si pambukas nga mahanon. Kung gusto mo ako, amo ni kinahanglan, no? Produkto sang Bombo Music Festival 2020 edition ging compose si Francis Lazatin Jr. agin na interpret bago lang nato nakitaan sa Facebook Live ni Miss Danica Bianca A. Barsibal, mga kabombo, no? That girl wants a partner who understands that love is earned and taken good care of, and that if a man's feelings are true, he will withstand the greatest tests of love. Amo ni siya ang mensahe sang kung gusto mo ako, no? Naga-explikar kung ano ang ginatawag genuine kind of relationship nga kinanglan hindi lamang material, mga kabombo, no? Hindi lamang pa flowers, no, pa chocolate, of course, no? Kahit kung kapangaluyag ang isa ka lalaki, amugin man na iya mo, no? So it needs material things, but ang pinakadalom diriya ang ginatawag non-material things. Kung ano ikaw ka genuine, kung ano ikaw ka maminatud-on sa gina-offer mo sa babae, no? O mga guys da nga nagapangaluyag, no? Kindly check your heart and ang imo sini iyang panghuna-huna ang thinking mo dira. Kung ano gid ang gusto mo, no? Kung gusto mo lang ya sang maghuluhampang, hindi na lang, no? Kaya hindi ba namin nga huluhampangan yung ang feelings ng iban, labi na sa mga babae. So, ang paghigugma nga ginatawag, magalast kang ma-survive kung gina-value ang ginatawag perseverance. Sa mga manugpangaluyag, kindness, dedication, and faithfulness. Dako gid diri ang ginatawag yung faithfulness. Pero hindi na magdali sa mga bagong henerasyon dira ho sa alpha generation. Hindi lang magdali. Damo subong sang kaso sang teenage pregnancy, no? Teenage marriage, damo subong ang kaso. Kung ara na sa mga ginikanan nga mag-ubay, no? Maglaygay sa mga kabataan nga iniya makahulat. No, samtang nga nag-eskwela, hindi lang gid anay, no? Himuon na nga inspirasyon, pero ang gugma, ang pagpamana kag pagpangasawa, makahulat na iya, no? Sa mga bagong henerasyon, enjoy your life, no? Being young, enjoy lang gid anay, no? Kay ang pagpakasal wala na ya ginadalian. Ginapreparahan na kag ginapautukan na kung bala ready ka na. Kay once nga makasulod ka na daya, hindi kaya dapat maggwa pa or hindi ka na pwede makagwa. Kung ibase naton sa luyag sang Dios sa aton, no? Remember, what God has joined together, let no man put asunder. Let no man separate. Mga kabombo, no? O galing kay huyang malang kita nga mga tao mo, no? So we need God. We should put God at the center of our marriage in order no, to survive sa aton sila nga makahuyangan bilang mag-asawa. Okay? So kung gusto mo ako katahom, no? Kanami isang
mensahe sang sininga ambahanon. Kung gusto mo akong ligawan, huwag mong daanin sa paspasan. Kung gusto mo ko makasama, higit pa sa kilig, ang dapat mong ipadama. Muna, dapat, to. Hindi lang sa anong huluhampang lang bala, just for the sake na may girlfriend ka, may boyfriend ka, especially sa mga luyag na yang mag-settle down, no? Mas madalom pa na diri, mas dalom pa sa ginahatag ninyo nga tsokolate, mas dalom pa sa ginahatag ninyo nga mga rosas, no? Kaya ina ya forever commitment na ina. Philippine Standard Time, 24 minutos na nakalipas sa tak ng alas 2. Puso ko'y mapipitas mo lamang kung iyong mababawasan ang iyong pagmamayabang. Nais ko'y masipag, sana'y maaruga. Yaman mo naman ay di ko kailangan. I don't need your money. I need love. I don't need your time. I need your love and your faithfulness. Time to go out lang, mag-date-date, no? Damo ka kwarta. Kanami isang mensahe mga kabombo, no? Para gid na sa sitwasyon sa karon nga dali lang ya mabugras ang relasyon sa mga mag-asawa. Bisan pa sa mga magnubyuhanay subong daw tag sinimana lang wala na sila no. Binulan wala na. So una ya ang kind of pagnubyuhanay ya lawigay na ya no. Long lasting relationship. Antes man gani magpakasal. As time passes by, mga kabombo daw tanan, no? Tanan daw kahuyang, breakable, nipis. Sige lang, anong ta kay tao malamang kita, pero hindi na dapat amo ng aton singa rason. Kaya may Diyos kita ya ginadampigan, kag ginasandigan. So sa pagpangasawa, ang gusto sang Diyos ya forever commitment, no? Hindi lang silang tiaw-tiaw. Tulo testing-testing. Nga kon hindi na namian, lagyo, bugras ang relasyon. It's a forever commitment, mga kabombo. Philippine Standard Time, 25 minutos na nakalipas sa tak na ang alas 2. Kung gusto ninyo mag-request ng aton sining mambahanon sa aton sining playlist sa Bombo Music Festival, ipadala ang inyong sining mga request. Mga kabombo, no? Ibutang dira sa aton sining iyang mga comments below sa aton sining Bombo sa aton sining Facebook page, no? Sa aton sining Facebook Live. Mga kabombo, ko sa aton sining YouTube channel, ipadala nyo subong anong request nyo sa playlist sang Bombo Music Festival naton nga playlist. No? I-send, ibutang sa comment section, no? Sa aton sining Bombo Music Festival playlist pinaagi sa aton siniiya nga Facebook Live kag YouTube channel. Ano man mahambal ninyo sa breakup ni Moira kag ni Jason, pwede man no? Maka kita diri, makahuluhambal kita diri kag hatag kita sang aton siningang points of view. Philippine Standard Time, 26 minutos na nakalipas sa tak na alas 2. Antes man naton basaw na inyo siniiya nga makasaysayan, yari anay pila naton ka mga panumdom, magabalik ang atong palatuntunan kahapon lamang. Pagkatapos, gid lamang sini. Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa inik infectious disease nga dulot sang monkeypox virus.
Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tub-tub nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tub-tub nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtub sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtog 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo! Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bagod may ara ini sang ini maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-4 katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults.
Apang dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod. 33 minutos na nakalipas sa takna ang alas 2. Pabalik kita diri sa atong palatuntunan kahapon lamang. Sa gihapon nining inyo alagad sa kanginan si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. By the way, antes sa aton basahon ang inyo sininga kasaysayan nga ginpadala diri. Yari anay mga kabombong aton siniya nga Today in History, ang maragtas matudtod nga kasaysayan nga nagkaranabo, ang matudtod nga kahapon lamang sa aton si Pungsod Pilipinas kung may dalalagko kag sa bugos nga kalibutan. This time, kadto kita mga kabombo sa aton sini kahapon lamang Today in History. Hunyo 2, no? Grabe ni ka maragtason ang petsa 2 sang Hunyo, no? Sa aton siniiya nga world history. Nga ang maragtason labi na gid sa mga Britons, no? Sa mga English people. Kay subong nga adlaw mga kabombo, ginadumdum ang ika-69 katuig nga coronation, no? Ang pagpungko na sa trono sang reyna sang Britanya, the famous royal family dito sa may Grand Britanya. Sa pagpangmuno sang monarch, sang reyna nga si Queen Elizabeth II, mga kabombo. No? Subong nga adlaw, ginaselebrar sang bugos nga mga pumuluyo dito, no, kag sa tanan nga mga realms diyan sini mga teritoryo nga nasakupan. Ang 69th anniversary of the coronation of Queen Elizabeth II. Her Majesty Queen Elizabeth II. Subong nga adlaw mga kabombo, June 2, no? Ang opisyal nga nagsugod. Amo ini nga adlaw, June 2, nga nagdungan man sa iya siniya nga 69th anniversary sa iya siniya pagpungko sa trono. Panugod ini sa pagselebrar na sang Platinum Coronation Anniversary sang Reyna sang Britanya. Di ba subong nga adlaw, June 2, 2022. They're celebrating the 69th, no? Anniversary of the Queen's coronation, ang pagpungko na niya sa trono. Next year, mga kabombo, mas 70th anniversary na, no? So, espesyal man, kung espesyal every year ang coronation anniversary sang Reyna sang Britanya, mas espesyal sa masunod nga tuig, 2023. It's because it is the platinum anniversary of the coronation of Queen Elizabeth II. No? So sa subong nga adlaw, June 2, amo ni ang 69th anniversary. Pero subong man nga adlaw, no, opisyal nga nagsugod ang preparasyon, ang selebrasyon para sa platinum anniversary next year, the 70th anniversary sa pagpungko sa trono ni Queen Elizabeth II, mga kabombo, no? Di ko maghambal kita coronation night, no? Gambay lang gid nga background mga kabombo, no, sa bahin sang kasaysayan gani nga subong didto yati wala sang opisina, no. It's really a holiday para sa ila, mga kabombo. That was June 2 of 1953. 69 years ago, sanggin koronahan si Queen Elizabeth II, no? Ining si Elizabeth Alexandra Mary, no? Nami siya sining ngalan. Kung may sana siling ko na, kung may bata lang ko nga babae, gusto ko amo ni ngalan. Elizabeth Alexandra Mary, no? Adabunag sa tong April 21, 1926, mga kabombo, no? Ginkoronahan siya. Ginhiwat ang coronation ni Queen Elizabeth II sa Westminster Abbey. Maka-relate kita ni kay
ang Westminster Abbey, damo na diyang magkalanabo, no? Amo ini siya ang formal nga title sang Collegiate Church of St. Peter dito sa may Westminster. When we say Westminster, amo ini siya ang large kag mainly or ini siya amo ang syudad, no? Ang syudad sang Westminster dito sa may London, England. Kag ang Westminster Abbey or Collegiate Church of St. Peter, isa ini katuman kadako, makita naton sa Facebook Live ang sulod sang amo nga simbahan. Dako-dako, taas-taas nga klase sang Gothic Abbey Church, no, dira sa may Westminster City sa London, England, no. So natabo dito ang coronation night sa simbahan nga perti kadako-dako, no, ining Westminster Abbey Church, mga kabombo. Si Queen Elizabeth II amo ang nagbulos sa trono. Sa iya siniya nga amay ang hari, no? That time ang edad ni Queen Elizabeth II, pilang iya sini nga edad? 25 anyos, no? Dalaga na siya pero huben pa. Sa subong niya, ang edad ni Queen Elizabeth II is already 96 years old. Nag-96 anyos siya sa nagligad niya nga birthday sang April 21, no? Mga kabombo, so she is now 96 years old. Apat na lamang katuig kag mangin centenarian niya kay gifted ini sila sang longevity o kon may kalawig sa ila siniya nga mga tinuig sa pag sa mga buhi din sa kalibutan, no? Labi na gid ang iya sini nga nanay man to, centenarian man to. Ang Queen Mother antes mo napatay, centenarian naman to, no? So 96 sa subong, nagpungko siya sa trono sa edad lamang nga 25 anyos. Matapos nga nagtaliwan ang iya sini nga amay nga hari, si King George VI, no? Nagtaliwan ang iya sini nga amay nga hari sang United Kingdom and the dominions of British Commonwealth, no? Sa tong February 6 of 1952. Kag sang ginproklamar na siya, mga kabombo, bilang reyna, no? By her privy and executive councils shortly afterwards. Ang coronation, mga kabombo, ang selebrasyon, abi ninyo, more than 1 year later pa. O bangod sang ginatuwag bala nila nga tradisyon sa pag-allow sang appropriate length of time to pass after nga nagtaliwan ay isa ka monarch. That is why 1953 pa sang ginkoronahan ang tagbulos ni King George VI na nagtaliwan sang 1952 kay amo ini ang ila sini nga tradisyon niya. Nga kung magtaliwan ang isa ka monarch, isa ka hari o kon reyna, no? Ang magabulos diri koronahan panaya kag papungkoon sa trono, officially nga papungkoon sa trono after a year pa, mga kabombo, no? Before holding such festivals kag ang celebration. That is why a year after pa, 1953, of the same date today, June 2, nga ginhiwat ang coronation ni Queen Elizabeth II kung sa diin 69 years na subong, no, ang ila siniiya nga ginaselebrar. So grabe ni nga adlaw sa amuto nga panahon 69 years ago, mga kabombo, no? Bilang kabahin sa iya sini nga koronasyon, no, gibutangan siya sang sang corona. Ini siya ang nag-take oath man, no? Queen Elizabeth II or Elizabeth took an oath kag gin-anoint ini siya sang isa ka holy oil, no? Bilang kabahin sang practice, no? Hindi lamang ang pagbutang sang corona, no? Kundi gin-anoint gid siya literally ginbutangan siya sang holy oil. Kag ang iya sini nga mga investments bala, no? Mga robes niya kag mga regalia, mga kabombo, no? Ti kabahin iya kinanglan may ara ka sang kapa, no, kaara ka sang corona, ang regalia ti amo niyang crown jewels of the United Kingdom, ang crown jewels of England nga makit-an tahom-tahom gid ini nga corona, no?
Isa ini sa mga collections ng royal ceremonial objects nga ginatago sa Tower of London. Totoo niyang Tower of London yung mga kabombo. Dra na tago ang collection sa mga royal ceremonial objects just like ang corona. Ang ining crown jewels of the United Kingdom, crown jewels of England. Nga amo ang ginkorona kay Queen Elizabeth II, mga kabombo, no? Ginkoronahan na siya sa iya sini nga ulo bilang kabahin, no, sang koronasyon, no, sang coronation night nga natabo 69 years ago, mga kabombo. So, Queen Elizabeth II, 69 years ago, was crowned Queen of the United Kingdom, Queen of Canada, Queen of Australia, Queen of New Zealand, Queen of South Africa, Queen of Pakistan, and Ceylon, or ang karon nga Sri Lanka. Grabe, no? Grabe ang ila siniya nga poder, mga kabombo, no? So sa amo to nga panahon, ang nag-cover sa to nga media, amo lamang ang only British coronation nga television, mga kabombo, no? Televised iniya sang ila mismo nga mga camera, hindi allowed ang iban nga maga-cover sa amo to nga panahon, no? Labi na sa sulod sang Westminster Abbey. Kag si Queen Elizabeth II, amo ini siya ay kaapat kag katapusan nga British coronation of the 20th century. Kon ang heir apparent ay siniya nga eldest son nga si Prince Charles, the Prince of Wales, ang magabulo sa iya, mga kabombo. Panibag-o naman niya, no? Lain naman iya nga century. Kaya amo ini siya ikaapat kag katapusan nga British coronation nga natabo within this 20th century, mga kabombo. Grabe, no? Ang coronation gin-estimate to have cost 1.57 million sa subong ati euro na mga kabombo, 43,427,400 sa tong 2019, mga kabombo. Grabe, no? Ang ila siniya nga selebrasyon sa amuto nga panahon, mga kabombo, ginadumdum, that is why ang mga pumuloy dito, nanging tradisyon na sa ila, nga ang amuna nga adlaw, kinanglan niya ti magakadto, ginato sila para nga mag-witness sa mga activities, no, nga ginahimo mismo pagpanguna naman sang royal family dito sa London, England, mga kabombo. May nagapamangkot bilang reyna, ano ang natapusan ni Queen Elizabeth II? Ano ang iya siniya nga kurso o kung iya sini nga education, mga kabombo? Suno sa kamatuuran, no, nga ang mga royal people kaangay ni Queen Elizabeth II, ang ila siniya gali nga edukasyon niya pribado, no? Ang iya sini nga ihibalo, no, especially sa constitutional history, ang naghatag ni sa iya kay anang tundo sa iya mga kabombo sa sulod mismo ya sang palasyo, no? Wala niya siya nagkadto sa isa ka eskwelahan, mga kabombo, no? Ang kamatuoran amo ni nga wala sa iya abya nag-eskwela sa isa ka universidad, no, kaangay sa iban nga ang mga subongya ang mga dugong bughaw ang ila sining edukasyon niya sa mga pribado kag nagapanguna nga universidad sa bugos sa kalibutan. So paano si Queen Elizabeth II gin-educate, no? Ang iya sining education gali gin-supervise sang iya sini mismo nagtaliwan na sadto nga Iloy, no?
ang iya sini nga Iloy sang buhi pa. Kagin entrust sa iya sini nga Queen Mother ang edukasyon kapag tudlo. Agud nga matagan sang kaalam si Queen Elizabeth II nga ang sister sini nga babayi no sa governess. Amo ini siya si Marion Crawford sa governess nila. Kag ini siya mga kabombo ang ginabisitahan man kag ginatudloan no sang Provost of Eton College pinaagi sakay C.H.K. Martin. Amo ni siya mga kabombo ang nagakadto sa palasyo agud tudloan no ang Eton College mga kabombo ti famous man ni nga kolehiyo no dito sa may London, England no. Kag ang instruction mga visiting teachers man lang no mga kabombo tanan nga klase nga luyag nga mahibaluan kag itudlo sa reyna. Sabi na sa kay Queen Elizabeth II, yara lang kakadto da no kakadto sa palasyo. Amo nang ginatawag kun sa subong kuno kun ibase lang sa education ng pagambalan ang pinaka most educated royal member of the family. Amo ining si Meghan Markle mga kabombo no. Although ngati nag-outside na sila, dakulambo, kaya they chose to be free no, sa mga pagsulundan sa mga royals, mga kabombo sa Britanya. So, amo niya kuno kay grabe niya ang education nga naangkon ni Meghan Markle, mga kabombo. No? Meghan Markle named the most intelligent British royal sa bag-o nga pagtuon kon edukasyon ang paghahambalan. Kaya ti sila ginatudloan niya sa sulod mismo sang palasyo, hindi sa ginatawag eskwelahan. Mga kabombo. Grabe, no? Ang mga miyembro sa mga royal family, no? Antes man amo niya, antes man kay Queen Elizabeth, they did not receive a formal education. No? Si Queen Elizabeth gintuturan sa sulod sang castle, sa sulod sa ila siniiya nga palasyo, no? Kag diri niya na ibaluan ang mga constitutional history and law and everything, mga kabombo. So, it's personal tutor, no, ang formal education nga nakuha ni Queen Elizabeth II, mga kabombo. So, sa subong nga adlaw ginadumdum ang ika-69 katuig nga anibersaryo sang pagkorona, pagpungko na sa trono no sang reyna sang Britanya, Queen Elizabeth II, mga kabombo. Ang predecessor ni King George VI ay sining amay kagang heir apparent nga amo ang sining kamagulangan nga bata si Prince Charles, the Prince of Wales. Ahay, kanami man lang sa ila siniyang pagpangabuhi pero kung ara kada kuno sa sulod sang palasyo. Kaangay ni the late Princess Diana. Kung hindi ka anad, makuga ka. Grabe, no? Iti amo na iyang ila mo mga pagsulundan na iya kag kun hindi kaya puro-puro nga may dugong bughaw, hindi ka na iya makasurvive. So si Queen Elizabeth II, mga kabombo, nga nagapanuigo na karon sang 91 or 96 anyos, apat na lamang katuig pag magmangin centenarian siya. She was only 25 years old sang ginkoronahan. No? So ika-69 na karon nga pag dumdum, next year ti platinum anniversary na sa iya sining coronation, 70th anniversary. Tigaupod kita sa sining ginatutukan subong sa sang bugos sa kalibutan, no? Ang anniversary. Grabe na daya ang ila sini iyang activities, no? Kaina may na-interview si Bombo Erlin Bayonita gikan mismo dito sa Grand Britannia, sa London, England, mga kabombo, no? Kung paano sila iya mag-celebrar sang siniya nga kahiwatan, mga kabombo. Di kita sa bugos nga kalibutan, mahiligi kita ya mag-apresya sa sining mga dugong bughaw. Myself, no, bits and pieces of my life,
Kagmay pa kami kami mga magululutod, may mga clippings na kami na sang mga royal members, no, sang family. Ini man lang ya sang Grand Britannia, pero sa iban daw wala gid. So uli na lang nakabalo kita nga madamo pagid gali nga mga royal families, no. Abi naton ang amo lang niya day Prince Charles, Princess Diana nga nagtaliwan na, Queen Elizabeth, ang iya sini nga konsorte, ang Queen's Consort nga nagtaliwan naman si Prince Philip, ay si mga kabataan nga si Prince Charles, Prince Andrew, no, Princess Anne, o si Prince Edward, mga kabombo, kag ang mga bagong henerasyon sa mga royal families. Philippine Standard Time, 52 minutos na nakalipas sa tak na ang alas 2. Yari na kita sa aton sini nga main menu area ang matudtuon nga kasaysayan. At matudtuon nga kasaysayan to, no, nga maging kabahin na sang maragta sa aton sini nga kalibutan ang ining 69th anniversary sang coronation ni Queen Elizabeth II, no. Natutukan gid subong sang bugos na kalibutan. Ariho tutukan tayang matudtuon man nga kasaysayan, no, sang aton sini nga mga dugong bughaw man nga mga Pilipino. Lain man yang aton sini nga pagka-royal mga kabombo, no, ang dugong Pinoy ti ginapabugal tamanan. Kag kun may ara sila sa mga reyna kag prinsipe. May ara man kitaya sa mga reyna kag prinsipe man diri sa aton sa Pilipinas, no. We have also the right to be called prince and princess. Mga kabombo, sa tubang sang Diyos ti amutan na. Yari ang kasaysayan aging padala sa aton siniiyang letter sender. Ang aton sini nga letter sender taga syudad sang Talisay. Ang aton sini nga letter sender nagapakilala lamang sa kay Leonisa. Si Leonisa sang Talisay City, mga kabombo. Nagapaidaron sang 49 anyos. Ining si Leonisa nga nagapuyo dira sa may syudad sang Talisay, aya sini nga kasaysayan iyagin suguran pinaagi sa pagsiling Dear Miss Jazz. Payong hapon sa imo Miss Jazz kag sa mga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Tawag lamang ako sa kay Leonisa, 49 anyos, may bana, kag isa lamang ang bata. Miss Jazz, maukod gigami nga tagpalamati sa imo palatuntunan kahapon lamang. Sa akon sini nga bana. Kag akon sini iya nga lolo kag lola. Sang akon sini iya nga bata. Ang ginikanan sang akon sini iya nga bana, Miss Jazz. Avid fans gid, avid listeners gid sang Bombo Radyo. Hindi na ya Miss Jazz matandog ang ila sini iya nga radyo nga monitor. Kung tandugon mo mangakig na sila ya. Di kon Sunday lang na Miss Jazz nga gusto nila nga magpulupamati sa mga old hits nga maambahanon. Idra man na sila Miss Jazz sa Star FM. Ang mga oldies but goodies. Pero susulod sa isa ka semana, Lunes at sa Sabado, Bombo Radyo lang ginaya Miss Jazz. Aga pa na iya ang lolo kag lola sa akon sini nga bata. O kung ang akon sini mga in-laws, no? Ang maginikanan sa akon sini iya nga bana. Miss Jazz, nagsulat ako sa imo si palatuntunan kahapon lamang. Bangod na ganyat man ako sa pagdumduman sa akon sini iya nga mga kung sa Tagalog pa nakaraan. Antes man ako ya Miss Jazz nakapamana sang akon si bana sa karon. Nga dako gid ang pagpasalamat ko sa akon sini nga bana kag sa mahal nga makaako
Kay sa amo to nga panahon, Miss Jazz, daw wala na kuya gana pa ya nga pamana mo. Bangod kay temprano pa ako yung Miss Jazz nga nagluyag-luyag. Hindi lang luyag-luyag, kundi naluyag gid. Bisa na ako si mga ginikanan, gani Miss Jazz. Ang mga ginikanan ko, hindi taga diri. Ang mga ginikanan ko, Miss Jazz, nagka-problema gid sila dito sa una sa akon. Kay kaseryoso ako yang nga klase sang babaye. Kag kun mayara ako himuon kag nangin desisyon ko at tubangon ko gini Miss Jazz. Kag seryoso gid ko ya sa akon sini nga mga himuon o kun nahimo nga mga desisyon sadto. Apisar nga huben pa ako. So bod silingon Miss Jazz, huben pa ko ya nga nobyo-nobyo kag nakaangkon sang boyfriend. Sana siling ko na gani na uyog gid ako maginikanan. Ti siling ko hatagin nyo ako ya sang freedom. Kay gusto ko bala Miss Jazz, sadto nga panahon niya responsable na kuya sa akon sini iya nga kaugalingon kag sa akon sini iya nga pagpangabuhi. Kay ti bilang kamagulangan sa akon sini nga mga bata sa akon mga ginikanan. Although nga ti apat man lang kami kamag-ululuton, 3 ako si Mamanghod. Temprano pa kuya Miss Jazz nga natubuan sang buot. Kay ang akon sini nga iloy amo man ang nagbadil man sa akon sa mga trabaho sa sulod sang balay, kag gina-instill gina sa akon iloy ang paghambal niya sa akon sa masami Miss Jazz nga ikaw ang kamagulangan nga bata, ikaw dapat ang mangin ehemplo sa imo sini nga mga manghod, ang imo si 3 ka mga manghod. Kag gina-instill gina sa akon sini iya nga manginikanan nga ako gidyang manguna sa mga buluhaton sa maulubrahon sa sulod sang balay. Ni Miss Jazz ang iba niya sang una sang high school naga-enjoy sa mga lagaw-lagaw, mga tropa-tropa o kun mga bulubarkada, nagalagaw-lagaw. Ako yung Miss Jazz wala. Amo na nga kun nga akaseryoso sa akon sa tanan nga halos tanan nga bagay. Naging kuduluan ako sa akon maginikanan nga magmangin responsable bilang kamagulangan. Ti amo man na ugaling Miss Jazz sang nagka-boyfriend ako na in love gid ko todo. Do nagproblema man ako si maginikanan Miss Jazz. Sa edad ko karon nga 49 anyos, na in love ko that time Miss Jazz. I was 18 years old. Pagkatapos ng balang ang pagkahamtong sa isa ka babayi sa iya sini nga pagkadalaga. Mut silingon ti debut year ko to Miss Jazz, no? Kung sa diin nga na in love ako sa isa ka lalaki, sa akon sini nga very first boyfriend. Naglisensya gid ko sa akon si maginikanan that time. Nga kun amo na gid man ini siya, ang akon sini iya nga naluyagan nga lalaki ihatag sa Dios sa akon. Early pa ko yung Miss Jazz kung pwede makapamana na ako. Tinakibot ang maginikanan ko kay mamana na ko yung Miss Jazz sa na in love ako. Ti sa ngalan nga daan nga ako yung ginasaligan sa sulod sang balay. Ako ya ang ginasaligan sang 3 ko ka mga manghod. Doon na uyogid ako si pamilya sa pulo pa bati na ko yung Miss Jazz nga ti mamana na ko yung naitay. Kun siya gid man ang akon sini iya nga ginapangamuyo man Abi mo Miss Jazz, temprano pa ko yan naka-realize bala nga isa ka babae pila ka adlaw mamana. Kag temprano pa ko ya nga nagapangamuyo sa Dios nga hatagan ako ya sang lalaki nga mapamana ko nga amo ni kinanglan amo ni amo to, no? So sa edad ko ya nga mga 16, 17, nagapangamuyo na ko na iya. Iti para sa ako niya, ang akon sinikabuhi iya, hamtong nagidbalaya sa tanan nga bagay, sa tanan nga aspeto, responsible wise, Miss Jazz, or responsibility wise, tamo na ko yung responsibilidad bilang kamagulangan. Kagang iloy ko to ya daw, hindi mabuhi kung wala ako sa iya sininga tupad. Siya ginae nagbadil sa akon sini iya nga pagkasagad sa halos tanan nga mga ulubrahon sa sulod sang balay. Sa una, Miss Jazz, kati may manghod ko bala ang amon sini kamanghuran. Ang
antad na po medyo layo-layo. Ginasalika ko pa na yung akon sini iya nga manghod nga babayi. Yang amon sini nga youngest babayi. Ginasalika ko pa na siya yung Miss Jazz kag samtang nga nagadigamo ko. Kay ti wala bantay ako man ginapabantay. So sa malipot nga pulong Miss Jazz temprano pa kuya na tubuan sang buot kag sabahin sang mga responsibilidad sa pagpangabuhi. So amo to Miss Jazz, kung madumduman ko ining akon siniiya nga nangin desisyon, ang pagkaluyag ko sa isa ka lalaki, hindi ko lang hinambit aya sining ngalan. Iti dugay naman ato kag bati ugani ang ining nga lalaki ati damo naman siya makabataan. Wala kami ni Miss Jazz nagdayunay bangod sang patunga sa ako maginikanan hindi pagid sila gusto. Kaya makon mo na 18 anyos kuya Miss Jazz plano-plano na kuya nga magpakasal. Iti na in love ko kag temprano pa kuya nga naluyag sa isa ka lalaki. Iti abi ko anay amo na tong ginapangamuyo ko 16 ko Miss Jazz 16 17 nagapangamuyo na kuya. Natagan ako sang manginbana nga responsibilidad mabuot kag wala nagapanakit sa asawa kay Miss Jazz. Ang akon sini maginikanan bisan amo lang kami nakasimple sadto sang buhi pa. Akon sini maginikanan. Abi mo Miss Jazz, si tatay ko tuya mapinalanggaon sa akon sini nga nanay. Makitaan ko pa to saya daw alsa niya bala kung sa mga bata pa daw ginakugos niya si nanay ko kung magpaangga na sila bala sa isa ka isa. Kag sa masami Miss Jazz sa akon maginikanan, no, ang akon siniiya nga nanay kag tatay sa masami gadungan gina sila ya tulog kung gabi labi na gid kung Domingo kag ang ila sina ginapamatian nga radyo ang bombo radyo pamati na sila sa mga old songs kag sa FM sang bombo radyo dumduman ko gina Miss Jazz ko nga ang hasta kami ati na in love kami sa bombo kag hasta subong ati avid listener gid kami sang bombo antes man ko na nakilalang akon siya nga nangin banda. Kag bangod sa to Miss Jazz na uyog ang akon siniiya nga mga ginikanan labi na gid ang makatiyaan ko rescue lang kag ikatuan si nanay kasi tatay ko kag hambalan bali ako nga bata kapaya 18 anyos. Kinahanglan tapuson mo pa yung imo sa pagtrabaho pag-eskwela. Ti ako ya Miss Jazz ang akon man siniya nga ginaha ko sila. Nagain nyo lang ako balasang freedom. Kay ako ya kabalo na ko ya nakahibalo ako ya amlig sa akon si kaugalingon. Nagkabalo ko ya Miss Jazz mo magdala sang relasyon. Ako wala sang problema. Iti luyag-luyagid ko. Kag honest ako sa tanan nga panahon sa amon sining relasyon sang nobyo ko. Pero ang nanging problema to that time is just ang nobyo ko. Nga daw didto gid ko nakabatsyag sang sa iya ko nakabatsyag sang grabe nga klase sang paghigugma. Sa iya man ako nakabatsyag sang tuman kasakit nga eksperyensya sa patag sang paghigugma. Isang uli, Miss Jazz, wala ako nakahibalo. Kay bangod kiti naluyag ko. Boyfriend ko to siya. Hasta nga nakatrabaho na ako, Miss Jazz. Agsiling ko na gani, abi ko anaya, amo na tumapamana ko. Pagod lamang sa pagpatunga sa mga ginikanan ko. Ang amon siniya sadto nga plano nga magpakasal. Ti na-delay. Hasta na lang, siguro God's will gid man nga hindi siya para sa akon. Hindi siya worth para sa akon. Hindi sa nasiling ko na, Miss Jazz, ya. Ano kuya, maminatudon kuya. Sometime nga naluyag ko sa iyaya ka gusto ko siya pamanahon niya. Tudtuon gito that time. Isang ulihi, wala ako kabalo, Miss Jazz, nangin bulag-bulagan or bulagid kuya. Hindi lang silang nagpabulag-bulag. Bulagid kuya sa kamaturan nga may iban gali nga babayi ang ako si pinalangga nga first boyfriend that time. Kaya hasta na lang nga naibaluan ko, Miss Jazz, hasta na lang ati nag-ako naman lang ang first ko nga boyfriend. Nga grabe gid ang akong siniinabatyagan nga kasakit, Miss Jazz. Nga kon dumdumon ko subong daw, hindi ko naman gani madumduman kung ano to kasakit. Basta yang ang akong siniiya nga klaro gid nga
recollection sa amo to nga panahon daw gintakluban ako sang langit, sang bugos sa kalibutan nga daw kadulom bala Miss Jazz nga hindi ko katulog, hindi ako kapanginaon, hagay lang ko yung kahibi kaginabalan ako sa mga ginikanan ko ay nanuman kabata pa sa imo ya amo ka na iya ma-in love maayo gani sinusang akong sining amay maayo gani kay temprano pa naibaluan mo na kung ano siya nga klase sang lalaki. Kaya hindi siya para sa imo. Kaya ang imo ya, bilang amo si bata, palangga ka namon, dapat ang lalaki ya, genuine ay sa pagpalangga sa imo. Ti amo dito ang na-realize ko Miss Jazz ang ginhambal sa mga ginikanan ko nga pila ka adlaw ma-realisar mo gid kung may mga problema na nga matabo nga ang pakasal wala sang ginadalian. Hindi ginadalian, kundi ginaplanuhan. Muna ginang akon siniya nga pampagood vibes sa intro ko kay ti amo ni ang anuman ni Lunisa ginpaambit diri no kag timing man sa controversial subong pagbulagay sang showbiz couple no ni Moy kani Jason mga kabombo nga trending subong sa social media. Ti timing man niyo ang kasaysayan ni Lunisa Santa Lucia City nga ti napamatud-an ko Miss Jazz ka nakamarasmas ako ngayon tsakto ged. Ang wisdom bala sa mga ginikanan Miss Jazz kung ikaw naga-in love kag kung bata kapag grabe ginang imo si pagka-in love hindi mo na sila maintindihan kag para sa imo daw mga kontrabida sila sa imo kabuhi pero eventually ma-realize mo na kung ara ka na ya abi may buot ka na may eksperyensya ka na sa paghigugma may kaugalingon ka na nga pamilya isusubong Miss Jazz ya na-appreciate ko gid ang mga gintudlo sa akon mga ginikanan. Labi na gid sa pagbadil sa akon sa mga responsibilidad sa sulod sang balay. Ti ako yung Miss Jazz ti minamani ko na lang na iya ang mga household chores sa subong. Kaya mo na Miss Jazz nga hindi ko ginamalipatan, no? Thanks be to God kay gintagaan niya ko sang partner sang ulihi nga amo ang nagbulig man sa akon sa pag amat-amat bali padayon sa pagpangabuhi para sa akon Miss Just that time daw katapusan na balasang kalibutan labi na gid sang nakit-an ko ang akon siniya nga nobyo nga wala na kami to that time nasugatan ko sila upod sila sang babayi nga amo na ang rason ko nga ang nakipag-break ako sa iya baw do ginlihap ang ato kong tagipusoon Miss Just mo daw maoy-oy ko sa kasakit. Pero sa subo, Miss Jazz, daw mayuhom ka na lang, no? Daw hindi mo gani madumduman, nadumduman mo lang ang lalaki ka ang ngalan niya, pero ang feelings daw ay. Iwaton ko naman sa pag-amba, no? Ni Joey Albert, sakto gina, no? I remember the boy, but I don't remember the feelings anymore. It used to love me so. Na mo na blaw, no? So, sunod pa sa kay Leonisa, ya Miss Justy, ako na siya nga kahapon lamang kagbangod kay avid listener gid ako natubuan na atagan man ako sang inspirasyon nga magsulat man tubtob nga nakakita ako sang lalaki nga nagapalangga gid sa akon tubtob na sa karon akon siniya nga bana kag ti blessed man kami kay may ara kami sa mga kabataan nga amo man ang amon sing source of inspiration. In fact ang kamagulangan ko nga bata Miss Jazz kay ara naman abis ang bata may apo na ko sa edad nga 49 anyos. Miss Jazz kabay pa nga makahatag ini sang inspirasyon ang akon sini nga kasaysayan nga kung pwede ti hindi lang kita magdali-dali. Kaya ako yung nagdali-dali ko Miss Jazz. Kaya ginabatsyag ko to sang una mo ang kaluyag. Gusto ko na yung magpakasal. Gusto ko na mag-settle down sunod pa kay Lunisa, no? Pero ti amo ni tubtob lamang diri Miss Jazz akong si pagsaysay madang nga salamat ang tagpalala Leonisa 49 years old Santa Lucia City. Well sa imo Leonisa kanami gid no ka timely man sa imo siniiya nga mensahe nga sana siling ko na gani halin pa kahapon no ang trending nga daan sang splits pag-split pagbulagay no sang mga singers.
songwriters, Moira and Jason, mga kabombo. Ginatalo-talakay, taman dito timing, gini ang kasaysay ni Lunisa, no? Ang pagpakasal, pag-settle down, wala na yung ginadali-dalian. No, makahulat na. Sama-sami mabatian tani sa aton si maginikanan. Kung ara na kita, nga magmangin ginikanan kita, ang ginhambal sa maginikanan sa aton, kita man ang naghambal sa makabataan ta, no? Nga hindi kamo magdali-dali. Kay basi mapasok kamo, kung mapasok kamo, hindi na naya matupra. Hindi ka angay sa pagkaon nga kung mapasok ka, ti itupra mo lang. Ang pagpamana, pagpangasawa, forever commitment ina. Kung aton ginasundon ang luyag sang Dios sa aton, no? But at least, no, God loves you, no, Lunisa, kay ti ginhealed niya man ang imo sini nga broken heart. Kaginatagan niya man ikaw sa imo sini iya nga partner, imo si Bana sa karon, kag sunod pa sa imo ti happy man ikaw sa imo sini karon nga family. Kag ti just a thing of the past na lang to ang imo sini na experiencehan nga sa imo sini nga first boyfriend. Amo gin man na diri ang aton sini nga pagpabuhi sa kalibutan, the trial and error bala hasta nga ti makitaan ma-perfect kinato, no? Although hindi man manami ang ginahambal nga collect and select, no? Hindi man manami, no? Kay ti basi magasgas man tanan ang imo sa feelings, emotions, permi ka lang imo iya nagablubyo tapos masakitan ka, ti bye-bye tapos bag-o naman. Kinahanglan niya ti one at a time man, no, kag hulat kita, hindi kita magdali-dali. Mga bagong henerasyon dira ho, hindi gid magdali-dali. Kay maabot gina ang panahon, no, ang perfect time kag itugyan naton sa mahal nga makaako. Let's pray for our partner in life, no. Dumduman ko dong 3 M's, 3 mission sa akon siniiyang mga grupo man sa amon siniiyang simbahan. 3 M's, master, mission, mate. Ulihin na ang mission, ang mate. So kinanglan unahon gid, first priority ang aton si mahal nga makaako, no, the master. And then what's your mission in this life, no? And then the last is mate. Kag ina makahulat kag mapangamuyuan, no? Nobody's perfect. Wala sang perfecto nga relasyon. Wala sang perfecto nga marriage. Pero kung ginaubayan ina, kag ginagaydan, no? Base sa pagsulundan sa Dios, no? Pwede na nato niya ma-storm or malampuwasan na inang mga trials sa ginatawag relasyon na binagid sa mag-asawa. Wala kita sa panahon mga kabombo, is bye-bye time na ini sa gyapon nyo alagad si Bombo Jazz de Jesus. But before that, ari-ana galing aton si Words of Wisdom, Precious Words of God from the Holy Bible. This is taken from the book of James chapter 1 verses 2 to 3. Nagasiling, consider it pure joy whenever you face trials of many kinds, because you know that the testing of your faith produces perseverance. James 1, 2 to 3. Ara pagid, Romans 15:13. May the God of hope fill you with all joy and peace. We are talking here about inner joy and inner peace, no? Abisan niya naga-topsy-turvy ang bugos sa kalibutan, you still have your inner joy and inner peace as we trust in Him, as we trust in our Lord, as we trust in our God the Father, so that you may overflow with hope by the power of the Holy Spirit. Romans 15:13, may the God of hope fill you with all joy and peace as you trust in Him, so that you may overflow with hope by the power of the Holy Spirit. It's bye-bye time na mga kabombo. Once again, ini ang inyo alagad sa kanginan, si Bombo Jazz de Jesus Madrigal. Si Miss Jazz para lamang sa inyo. God bless us all. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent, overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo! Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang
coronavirus disease. Isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka orthopox virus nga mo ang ginatunaan sa mga sintomas nga daw kaangay sa smallpox apang less severe. Ang monkeypox ginakabig nga less contagious kag mangintunaan sang less severe nga mga balatian kung ikumpara sa smallpox. Simuloan nga ang smallpox na eradicate na ini sa tung 1980 apang ang monkeypox nagapadayon nga nagaduging sa mga kapungsuran sang Central kag West Africa. Sa karon, mayara duha ka distinct clade ukon subtype, ang West African clade kag ang Congo Basin clade nga amuman ang ginatawag Central African clade. Ang monkeypox ang ginakabig nga zoonosis. Ukon isa kasahi isang balatian nga naghalin sa mga sapat padulong sa humans. Mga sapat kaangay sang squirrels, ilaga, amo kag iban pa. Human to human transmission is limited. Monkeypox is transmitted to humans through close contact with an infected person or animal or with material contaminated with the virus. Base pa sa key facts ng World Health Organization ukon WHO nga ang monkeypox virus mahimo ini matransmit ukon malaton sa iban pinaagi sa bodily fluids, lesions sa panit ukon internal mucosal surfaces kaangay sa mga naghalin sa baba ukon tutunlan sang pasyente, respiratory droplets kag mga contaminated objects ukon materials kaangay sang beddings. Samtang, base naman sa fact sheet sang Mayo Clinic nga isa ka medical center sa Minnesota, USA, nga kun matapikan ang isa ka tawo sang monkeypox virus, ang initial symptoms amo ang paghilanat, paglingin sang ulo, nagahinubag ang mga lymph nodes, kag pagadasnan sang pagtinubo-tubo sang mga rashes sa lawas tubtob nga magmangin flat patches ini. Amat-amat nga magaulbo o kon mangin nodules tubtob nga magbinitog-bitog kag mangin pus-filled blisters. Ini nga nagalabot sa 5-7 ka adlaw. The rash heals by scabbing over. Makabig na nga infectious ang isa ka pasyente sa pagsugod pagid lamang sang paghilanat sini. Samtang pamangkot, may bulong na bala ang monkeypox? Well, dugang pa sa fact sheet sang WHO nga ang vaccines nga ginusar sadto sa pag-eradicate sang smallpox sa bugos sa kalibutan amo man karon ang ginatublok sa mga tao batok sa monkeypox kag ang antiviral agent nga gin-develop para sa smallpox treatment nangin lisensyado naman para sa treatment sang monkeypox. Newer vaccines have been developed of which one has been approved for prevention of monkeypox. Ano ang dengue hemorrhagic fever? Ang dengue hemorrhagic fever isa ka balatian halin sa virus nga nagalaton paagi sa kagat sang babayi nga lamok nga ginatawag Aedes aegypti kag Aedes albopictus. Ini nga lamok nagakabuhi sa sudod kagwa sa palibot sang balay, nagaistar sa matinlo kag wala nagailig nga tubig kag nagapangagat sa adlaw humalin sa kaagahon tubtob sa kahaponanon. Paano makaangkon sang dengue ang isa ka tawo? Kung ikaw ang makagat sang lamok nga nakasuyop sang dugo sang pasyente nga may dengue. Kung ikaw ang makagat sang lamok nga halin sa pagkaitlog may dala nga virus. Ano ang mga palatandaan o kung sintomas sang dengue? Hinali nga hilanat nga nagadugay sang duha, tubtog 7 ka adlaw, bleeding o kung pagdugo sang ilong, panit o kung baba kag pagsuka o kung paghigko nga may dugo, sakit sang ulo, pagpalangluya, pagdula sang gana sa pagkaon, sakit sa tiyan kag pagpalanakit sang tutunan, pagpalamula, rashes, syaka, pagpalangyami, pagpalamugnaw, pagpalanglapsi, pagpalangitom, pagdasig apang mahina nga pulso, pagkalipong, pagsalasala o kon delirium. Sa karon nga uso naman ang dengue kag nagasugod na ang tigululan, ginapanugyan sa tanan nga magpanglimpyo sa aton palibot kag ugsaran, pakulbon o kon pangulaon ang tanan nga mga suludlan o kon bisan ano lang dira nga may stagnant o kon nagsupot nga tubig, agud matapna ang pagbreed sang mga lamok. Pahanumdum, nagikan sa Bombo Radio Bacolod. Basta Radio, Bombo!
Makapila ka beses kung magpangapisa sa kadlaw, maghinay-hinay lang sa pag-inom sang kape bakod may ara ini sa hindi maayo nga epekto sa lawas. Apang paano bala may bulan kung masobrahan na kita sa kape. Nahibaluan nga ang 400 mg sang caffeine o kung kapin-apat katasa sang brewed coffee sa isa ka adlaw ang makabig pa nga safe para sa pila ka mga healthy adults. Apang, dapat naman ini nga haganaganon kung makabatyag na sa mga sintomas nga nagapahibalo nga nasubrahan ka na sa kape. Ini ang ginalakipan sang pagsakit sang ulo, hindi makatulog, anxiety, kag masami nga ginanerbiyos, kalakip na ang paglingin sang ulo, pagka-irritable, masami nga pagpangihi, pagpalangurog sang unod, kag pagdasig sang kuba-kuba sang dughan. Gani mga kabombo, hagan-hagan lang sa kape. Pamangkot, sino sa inyo ang may tanom nga saging nga saba sa inyo balay o kun uma? Kagkaangay sang halos kalabanan, paborito man bala ninyo ang saba nga saging? Nga wala labot pwede makaon kon fresh, luto o kon bisan hilaw, pinaagi sa pagtanok sini. Paborito ini naton nga snacks kun himuon nga banana Q, banana chips, crisp banana fritters o kun turon, namit man ini prituhon, plus ginahimo man ini bilang ketchup, banana ketchup. Kag ang luto nga saba, ginalunod ini sa mga potahe kaangay sang pochero. Yum yum. Well, sa mga utod naton dira nga hindi kumpleto ang ila adlaw kung hindi makakaon sang luto nga saging nga saba, good news! Bangod tuman kadamo gali ang makuha naton nga benepisyo sa pagkaon sang saba nga saging. Ang saging nga saba ang mahimo matawag Cardava banana. Gina-classify ini botanically bilang Musa acuminata ex balbisiana, isa ini ka hybrid cultivar nga native diri sa Pilipinas. Ginatawag man ang saba bilang praying hands, bangod daw kaangay sang mga kamot nga nagapangamuyo ang kortes ni. Yari ang pila ka mga surprising health benefits nga mahatag sang saba nga saging. Number 1, manggaranon sa potassium ang saging nga saba nga kinahanglan sa aton lawas para sa pag-function sa mga nerve cells kag muscle cells. Kalakip na diri ang aton nga korason. Mas sa minaton mabatian nga kung daw malupog ang isa ka tawo, bangod nagapalang luya ang iyang nga mga tiil kag tuhod, ginapakaon ini sang saba nga luto, ang Cardava banana. Naghatag man ini sang mineral nga importante sa pag-regulate sa aton blood pressure, fluid balance kag makapaayo man sa aton nerve and muscle function. Uy, agud nga mapaiway ang pagbatsyag sang muscle cramps kada tapos exercise, magkaon sang saging nga saba to avoid cramps. Manggaranon man ang saging sang vitamin C kag B6. Kalakip na ang magnesium, potassium kag magnesium rich nga saba banana makabulig sa aton lawas to regulate healthy heart rate besides lowering blood pressure. Ang isa ka tawo nga palakaon sang saba nga saging naganubo ang risgo nga magkabalatian sa korason. Sa karon nga may pandemic, mapuslanon gid ang pagkaon sang saba nga saging bangod napamatud-an nga makapaboost ini sang immunity bangod sang ginaangkon nga high concentration sang vitamin C. Sa pagpamahaw kun aga upod ang pagkaon sang saging, makapa-kickstart ini sa aton nga immune system kag makaamlig sa aton nga lawas batok sa mga infections, dala na ang pagpabakod sang antioxidant sa aton nga lawas. Gani wala labot sang apple, mahimo man mahambal. A banana a day keeps the doctor away and does your body a bunch of good. Madamos ang sahi sa pagpamasahe kay isa na diri ang foot massage. Magluwas sa relaxing feeling nga mahatag sini, nakaibalo-bala ka mo. Nga madamo man ini sa benepisyo sa lawas. Ang pagmasahe sang tiil ang maka-improve sang blood circulation. Bangod nagabulig ini sa pag-transport sang oxygen sa cells sang lawas. Nagapromote man ini sang mas maayo nga tulog, kag ginabulong ang sakit sa ulo, migraine, sakit sa liog kag likod. Nagapa-improve man ini sang modo kag nagabulig bato sa depresyon. Magluwas diri, ginapabilin sini nga healthy ang tiil kag malayo sa food problems. Bangod gina-stimulate sini ang mga ugat diri kag ginabuhinan ang stiffness kag sakit sa dapa-dapa. Gani mga kabombo, maayo gid sa lawas ang foot massage. Mga
Kabombo, paborito mo man bala ang tambo? Aton hibaluon kung paano ang nutrisyon nga aton makuha sa paborito naton nga tambo. Ang tambo o kunang bamboo shoot ang manggaranon sa dietary fiber, manubo ang calories kag puno sang essential nutrients. Suno sa pagtuon sang comprehensive reviews in food science and food safety. Ang tambo ang bugana sa protina, carbohydrates, amino acids, minerals, fats, sugars, fibers kag inorganic salts. Santo sa pila ka research, ang phytosterols kag phytonutrients sa tambo ang ideal sa pagtunaw sang harmful LDL cholesterol sa lawas. Ang vitamins kag minerals sa tambo ang ideal man para sa pag-improve sang immune system. Ang antioxidants sa tambo ang importante man para sa pagpabaskog sa sulod kag gwa sang lawas. Santo naman sa research ng Journal of Ethnopharmacology, ang tambo ang mayara sang anti-inflammatory kag analgesic o kon pain-killing properties. Luyag mo bala mga kabumbo nga mapanubo ang imo nga bugat? Nakasiguro ka bala nga nagakaigo ang imo nga pamaagi? Isa sa masami nga ginahimo sang iban nga mga luyag magpanubo sang bugat amo ang starvation diet ukon pagpagutom. Ini ang hinali nga pag-utod ukon pagpanubo sang intake sang calories sa gina-consume sa kada adlaw. Ginapinsar sang iban nga epektibo ini nga strategy sa madasi nga pagpanubo sang bugat. Apang nakahibalo bala kamo nga ang hinali nga pagbaylo sang pinaagi sang pagkaon ang makatuga sang suli nga resulta? Naibaluan nga ang pagkaon sang tuman kadyutay o kon pagpagutom ang hindi maayo nga ideya kag ini ang makatuga agud nga magdako na gid ang bugat. Suno sa mga doktor, ang pagbalansi sang pagkaon sang manubo sa calories nga diet ang pinakaepektibo nga makabulig agud mapanubo ang bugat. Ang pagpanipilyo ang isa sa mga pinaka-importante nga tikang. Agod mamintinar ang matinlo nga hygiene sa isa ka persona. Apang makapila bala ka beses ini ginahimo sa isa ka adlaw. Suno sa American Dental Association, ginarekomendar ang pagpanipilyo sang makaduha ka beses sa isa ka adlaw. Sunod diri, maayo ang pagpanipilyo sa aga kag sa gabi gamit ang isa ka soft brittled brush. Para sa optimum dental health, ginapahayag sang ADA ang pagpanipilyo sang 2 ka minutos kag siguraduhon nga matinluan gid ang kada ngipon. Importante man nga tinluan ang tunga sang ngipon, isa ka beses kada adlaw. Importante man nga tinluan ang gum line, bangod posible ini nga tiniran sang bakterya. Friendly advice from Bombo Radio Bacolod. Nakahibalo bala kamo kung nga ginatawag bilang miracle liquid ang gata sang lubi? Well, ini bangod nga madamo sang mahatag nga amazing benefits sa ang coconut milk sa aton nga lawas. Suno sa pagtuon sa mga dermatologist, ilabi na gid sa kay Dr. Rahul Nagar sang Max Healthcare Institute Limited, isa ka hospital chain nga nabase sa New Delhi, India, nga napamatud-ana nga may amazing benefits ang coconut milk sa aton buhok, guya kag panit. Ang gata sang lubi manggaranon sa vitamin C, E, B1, B3, B5 kag B6 kalakip ng iron, selenium, sodium, calcium, magnesium kag phosphorus. Coconut milk also contains good concentration of lauric acid, isa ka medium chain fatty acid nga nag-convert sa monolarin sa aton lawas. Ang monolarin isa naman ka compound ginagamit sang antiviral kag antibacterial properties. Kaangay sa pagpati kag ginahimo sa aton nga katigulangan, ilabirigid sang aton mga lola. Napamatudaan man sa research nga may maayo nga madulot ang pagnusnos o kon pagmasad sang aton scalp kag buhok sa ulo gamit ang gata sang lubi. Ini bangod nga nagapa-restore sang pagka-dry, brittle kag pagka-damage sang aton buhok kaangay sang split ends. Ang coconut milk ang may ginaangkon nga excellent moisturizing properties nga makadulot sang good nourishing effect. Uy, makabulig man patubo sang buhok ang gata sang lubi bangod sa mga essential nutrients sa pag-angkon sang healthy, shiny hair. Ginpanugyan nga mag-apply sang homemade coconut milk sa aton buhok. I-gentle massage ini sa sulod sang 3-5 ka minutos kag padasunan sang pagbutang sang hot towel. Pagkatapos sang 20 minutos, shampoohan ini. Samtang maayo man nga makeup remover kag facial scrub ang coconut milk upod sa olive oil. Hindi lamang nga ginatinluan sini ang aton guya, ginanourish man sini ang aton skin,
deeply. Apang importante nga pahanumdum, rub it gently. Maayo man nga cleanser ang gata sang lubi, bangod may antibacterial properties ini, makabulig sa pagtapna sang pagtubo sang punggod kag acne sa aton guya. The fats in coconut milk do not clog pores, thereby preventing acne. Samtang ang gata sang lubi epektibo man sa paghatag sang alibyo sa sunburns bangod sang ginaangkon nga anti-inflammatory properties sini. Ang coconut milk napamatud-an nga makapaayo man sa mga skin ailments bangod sang excellent moisturizing effect sini sa dry skin conditions kaangay sang eczema, dermatitis kag psoriasis. Ang natural fatty acid sa gata sang lubi ang makabulig sa dry kag irritated skin, kalakip na nga ginakakas sini ang mga harmful bacteria sa aton panit. Ano pa ang ginahulat nyo? Magamit na sang homemade nga coconut milk for it really works wonders. Luyag mo bala nga mabuligan ang imong guya nga magmangin mahining ukon makaangkon sang top of the line highlighter nga pwede lamang maangkon na sa sulod sang balay. Huo mga kabombo! No fancy skincare products, no messy do-it-yourself masks, kag ini ang pinaagi lamang sa ice cubes nga madamo naman ang nagahimo sini kag nagahambal nga epektibo ang ini nga beauty regimen kag skincare tip. Suno sa mga dermatologist, makabuligid ang pagnusnos sang ice cube sa aton guya adlaw-adlaw. Ang ice makadulot sang pagpahugot sang aton panit sa guya bangod gina-constrict sini ang mga blood vessels diri. Rason nga nagakipot man ang mga pores kag wrinkles sa aton guya. Nagapakupos pa ini sa mga inflammations kaangay sang eye bags kag pagpalangharok sang aton mga mata. Ang pag-rub sang ice cube sa aton guya makahatag sang soothing effect kung may nagatubo nga acne. Kag ang kabugnaw sang ice nagapapana sang pagpalamula sang panit dulo sang dalalagko nga mga punggod nga nagatubo kalakip na ang sunburns kag rashes. Makabulig man ang pagnusnos ng ice cube sa aton guya sa pag-reduce sa mga aging signs kaangay sang fine lines kag wrinkles ukon pagkurinot sang panit. Ini bangod nga ang coldness sang ice nagabulig sa pagpahugot sa mga pores sa aton panit, making your skin look firmer and younger. Apang importante nga pahanumdum, kung mag-rub o kung magnusnos ang ice cube sa guya, dapat inanay lang kag in circular motion for best results. Makaisa man lang ka best kada adlaw dapat nga mag-apply sang ice cube sa guya. Gani, ano pa ang ginahulat mo? It's time for Ice Ice Baby! Magluwas sa baboy, baka kag manok, may isa ka karne nga sara nga mahimo alternatibo nga iserbe sa lamesa sa mga Pinoy kag ini ang rabbit meat o kon karne sang kuneho. Suno sa pagtuon, mas matinlo ini kag mas healthy kung ikumparar sa iban nga karne sang sapat. Ang rabbit meat ang sara nga lutuon sa pamaagi nga naanda na sang kadamaan, kaangay sang adobo, lumpia Shanghai kag lechon. Apang ano bala ang mga benepisyo sini sa ikaayong lawas? Ini ang mayara sang mataas nga porsyento sang easily digestible protein kag nagaunod sang jutay nga fat kung ikumparar sa iban nga sahi sang karne. Nagaunod man ini sang jutay nga calorie value sang sa iban kag almost cholesterol free ini. Gani makabig siya nga heart patient friendly. Mas jutay man ang sodium content sa rabbit meat, samtang mas madamo naman ang calcium kag phosphorus content sini. Mga carcinogenic foods o kuntigi nga mga pagkaon mangintunaan sang cancer. Nakahibalo bala kamo nga ang mga tigi o konsunog nga parte sang pagkaon kaangay sang barbecue kag inasal makabig nga carcinogenic o kon mangintunaan sang pagtubo sang cancer sa aton lawas. Kung naghambal kita carcinogen o kung carcinogenic, amoy ni ang substance, radionuclide o kung radiation nga nagapapromote sang carcinogenesis o kung pagporma sang cancer. Madamo ang mga carcinogenic foods nga naging paborito naton. Kaangay sa mga processed meat, overcooked foods, kag mga fried foods like french fries. Abaw! Ang paborito ta nga pork barbecue kag chicken inasal. Nga gina-request tagid nga well done ang pagluto o kung ginapatigi-tigi-tagid. Makabig nga carcinogenic, processed meat, overcooked foods, and fried foods may increase risk of some types of cancer. Ang mga chemical nga ginausal sa processed kag cured meat, kaangay sang nitrates nga isa ka food preservatives para sa bacon, subong man sausages kag ham,
mahimo makaproduce man sang carcinogens. Wala labot sa mga carcinogenic foods, mayara man nga ginatawag non-radioactive carcinogens. Nga mangintunaan man sang cancer, kaangay sang paghaklo naton sang asbestos, kag aso sang sigarilyo. Gani, likawan gid ang pagkaon sang batok o konsunog nga pagkaon. Sa tuman ka kapoy, pag-abot sa balay, kung kaisa nagkakatulugan na lang ang isa ka persona. Apang sa babayi antes magdulog, may mga ritual pa nga dapat himuon kangay sang paghukas sang makeup. Ano ini ka importante? Ang pagkakas sang makeup kag pagpanghilam o sang guya antes magtulog ang maayo para sa panit bangod ginakakas sini ang mga cosmetics, impurities kag higko sa surface sang skin nga makatugas ang iritasyon o kung pagpadasig sang pagtigulang sini kung hindi mahimo. Ginabuhinan man sini ang risgo sa pagdevelop sang pimples, pagpula sang guya, blackheads kay iban pa nga size sang blemishes. Naga-promote man ini sang cellular renewal paagi sa paghukas sang dead skin. Importante ang paghukas ang makeup bangod ginapahanugutan sini ang panit nga makaginhawa. Ano ang masami nga rason sang pagsakit sang aton tiyan? Ang pagsakit sang aton tiyan, ang bangod sa sahi sang pagkaon nga aton masami ginakaon. Suno sa oncologist nga si Dr. Isaac David Ampil II, ang masami nga pagsakit sang tiyan ang bangod sa hyperacidity. Suno diri, ang pagsaka sang acid ang nagatuga sang pagsakit sang tiyan. Ini ang ginatumod nga sinisikmura o kung stomach ache. Ang usual nga ginatunaan sini amo ang pagkaon sa mga pagkaon nga mataas sa acid content, kaangay sang citrus fruits, kag labaw sa tanan ang spicy food. Ang iban nga sources amo ang alcohol, coffee, kag masami ang pagpagutom. Ang stomach pain ang bangod man kung kaisa sa ulcer kung sa diin ginadigest sang acids ang lining sang stomach. Apang agud masiguro ang gintunaan sang stomach pain, mas maayo nga magpakonsulta sa doktor. Mga kabombo, ilabilagid sa mga kababainhan. Kung ikaw magtulog, nagasuksok ka bala sang bra o kung wala. Madamo ang mababayi ang wala nagasuksok sang bra kung sila ang magtulog. Magluwas nga ini ang komportable para sa ila. Isa sa mga rason kung nga madamo ang wala nagasuksok sang bra kung magtulog, amo ang kahadlok nga makaangkon sang breast cancer. Kangawa nga hindi magdako kag mapunggan sini ang pagkupos sang dughan. Apang suli sa ginapatihan sang kadamaan, wala sang medical evidence nga nagapamatuod nga malain ang pagsuksok sang bra. Depende sa kadakuon sang dughan. Ang pagsuksok sang bra ang makalimit sang breast movement nga makabulig sa pagpamagan sang breast pain kag nagatuga pa sang mas komportable nga pagtulog. Bangod wala sang major benefits ang pagsuksok sang bra samtang nagakatulog, wala man ini sang major negative nga konsekwensya. Ang importante, matinlo kag masami ini nga ginalabhan agon nga malikawan ng mga skin issue tugasang balhas kag bacteria.
Matapos nga nagbalatian ang bugos sa kalibutan dulot sang coronavirus disease, isa naman sa karon kabalatian ang bulos sa ginakahadlukan worldwide, ang monkeypox. Ano ang ginatawag na monkeypox? Well, sunod sa World Health Organization o kung WHO, ang monkeypox ang isa ini ka infectious disease nga dulot sang monkeypox virus. Kung maghambal naman kita monkeypox virus, isa ini ka